Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna, sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes sa Marso 2, tuig 2026. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Iloilo City Government nagpasalig nga padayon nga iga-monitor ang mga kahimtangan sa mga Ilonggo sa luwas ng pungsod nga apektado sa giyera sa duha sa Israel kag Iran. Mga barangay sa syudad nag-implementar sa no parking ordinance agod malikawan ang pagdelay sa pagresponde sa Bureau of Fire Protection kung may sunog. Sa dugang mga balita, 128 ka mga Ilonggo overseas sa Filipino workers inisyal nga na-record sa peso nga naipit sa kinagamo sa Middle East. Muni madalaguan ang mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga nagapanguna kag pinakuli naman nga mga balita karon sa luwas ukon sa pungsod na Pilipinas, ang second impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte ginbawi diri karon mga kauturan. Ginkonfirmar man ang pagbawi sa bahin karon niya sa House Committee on Justice. At dito kaga na na-confirm na kagaina sa aton sining mga kabombahin. By the way, nagapadayon gali as of this time ang paghusisa man sa impeachment na complaint sa batok iya sa kay Vice President Sara Duterte. Sabahin karon sa House of Representatives Committee on Justice. Sa aton sining mga kasimanwa, a while ago natapos ang opening speech sang nag-endorse ang isa ka impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte nga si mamamayan liberal party list representative Leila de Lima. Sa aton sining mga kabumbo kag ongoing pa sa karon ang pilaman diri iya ka mga opening speeches sa mga nag-file sa complaint batok diri sa kay Vice President Sara Duterte. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo magalabot sa Pizza 4 or Miyerkules sining adlaw ang nasambitan sining paghusisa and daw kasubong iya confirmation on charges man bala sa kay Vice President Sara ang matabo karon sa bahin sa House Committee on Justice. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Check naton ang dugang sining mga balita kag impormasyon man later on sa aton man sini para niya nga pagpangalagad diri sa gyapon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto diri man sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa karon sini mga kasimanwa kung ano kainit diri ang pagsugod naman sa paghusisa sa House Committee on Justice. May kantanan sa tawag siya nga sa sining complaints or impeachment complaints batok sa kay Vice President Sara Duterte. Mainit man ang sitwasyon dito karon iya sa Middle East. Ini kasunod man mga kauturan sa pagkumpirmar sa kamatayon sa leader sa Iran. Pinaagi karon sa airstrike. Team mga Iranians dito banwa sa aton sining mga tagpalamati ang akig karon sa kay US President Donald Trump kag subong man sa bahin karon niya sa Israeli sa pagkasa sining airstrike batok sa Iran sa aton sining mga kabombo. Magluwas nga ti unfortunate para sa mga
naulabid sa sining kinagamo. Masubo man karon iyang balita nga may isa ka overseas Filipino worker ang naulabid pagin iya banwa sa sining kinagamo dito iya sa Middle East. Ining nagatrabaho bilang isa iya ka caregiver. Ti upod sa iya sining ginaalagaan ang ginbawian man sang kabuhi bangod sa sining pangbombanay kag kinagamo. Sa aton sining karon niya nga mga kabombo. Anyway, try naton karon nga makapagigangot diri sa aton sining mga international correspondent, particularmente sa bahin sang Israel, sa bahin sang Middle East, sa kung ano ang latest mga kasimanwa nga nagakalinabo dito. May pila kita ka mga kakilala, mga kauturan, no? Nga nagpalabot diri sa mensahe sa aton nga ginakibang sila dito kay way patay sinigabong to sang mga bomba. May pila pa sa mga kauturan naton ti magluwas iya sa bahin sang sa bahin sa mga kauturan naton nga dito nagatrabaho sa mga restaurants, mga chef, no? May ara man kita iya sa bahin sang medical profession. May pipila kita ka mga kasimanwa nga nagpalabot man diri sa aton sang mensahe nga kurulbaan man to sa area karon sini nila banwa dito iya sa Maya Bahrain malapit sa military base. Bangod yun posible sila man to ang pagtakihon mo. But for now sa aton sini mga kuturan, why man sang dapat sining kabalakan bangod nga safe man kunong ila sining kahimtangan dito sa ila sining area. 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Oy, sa mga kabombo naton, ari naman ang kaygayunan ninyo makaangkon sang cash kag subong man dalag ko sining mga papremyo, exciting prizes. Araw-araw kung ining Buena Mano Salvo Year 20 promo, araw-araw baldi-balding papremyo na may cash pa. Mga kabomboy, yarin ang ginahulat, liwat na naman siniya nga mga panagtagsang papremyo adlaw-adlaw. Nagalapod sa 8 milyones pesos. Total prizes nationwide ang nagahulat sa inyo sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Umpisa subong bulan sang Marso pa kadto sa Mayo 9 tuig 2026. Hindi lamang iya kay 1, 2, 3 kundi madamo sa pamagi daw kung paano ikaw nga magdaog. Lain-lain ang pamagis pagdaog sa promo nga hiwaton sa mga biyan. Mayara kita sa nga daily draw kag mayara man kita sa barangay draw kada Sabado kung sanin magluwas sa papremyo. Mayara pa sa nga raffle draws pagino. May dugang mga papremyo sa inyo madagan sa exciting games kangay isang video kit challenge, bingo kag iban pa. Sa grand draw nagahulat ang 1 milyon ka pesos ka grand prize sa mapalaron siniyang grand draw winner. Sa mga kabombo naton, ano ang dapat sinini mo nga imuon para nga makapasakop ikaw? Why gidya sang kakapoy-kapoy sinyo? Ang imuon mo lang sini magtipon sang mga produkto, mga proof of purchase, no? Kag pisanan mo lang nga magsulat sa interest. Amo lang gid sinang imo kapital. No, tipunon mo R Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, duwa ka kupon sa kada minimum, no, minimum nga 5,000 ang pagbakal o pagpremda sa alahas Universal Robina products. Namit niya nga Mang Juan Huwaw Blaw sa Pinoy sarap ng Mang Juan Chippy. Sino permi nagkakaon sa Chippy na? Sumasarap ang barkada kulitan with Chippy Mr. Chips, ang swak sarap ng snack. Duha ka empty packs in any size variant and in any combination. Pwede mo mahimo gani Mang Juan Chippy or Chippy Mang Juan or Mr. Chips Mang Juan or Chippy Mr. Chips. Pwede gina basta duha ka empty packs any size, any variant. Orokan sa Orokan, maayos ang buhay mo. One sticker or coupon nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title sarang na nga mga improve purchase. Epoxy, Pioneer Epoxy, tatak matibay, dikit na maaasahan. One combination sang Part A kag Part B paper label in any case of
epoxy variants and the size of epoxy canned products. Kabalo ka kung epoxy, kung wala ang A, wala man ang B, hindi na mag-epekto. No, sa aton sini makabumbo dapat duhagin ina sila. So, combination sang part A kag part B sang epoxy. Syngenta crop protection, Syngenta bringing plant potential for life. One label sang anuman nga Syngenta brand kag size. Sa aton sini nga mga kabumbo, pati imo sini nga insurance sa ikayong lawas, pwede gid rin mapasako po sa aton sini nga promo. MaxiCare Prima by MaxiCare Clinics. Care for everybody, MaxiCare products. Tanan naman kita, may ara subong sang cellphone di kamera, may mga QR code kita dira. Sa aton sini nga mga kabumbo, iscan mo lang QR code nga makita mo sa Buena Mano Salvo posters or magbisita sa official Facebook page sa Bombo Radio kag Star FM. Pagkatapos mo i-scan, i-fill out mo dira ang form sa masunod nga detalye. Full name, complete address, mobile number, email address, product purchase, date of purchase, kag station. Paano bala magpasakop? Sa aton sino mga kabumbo, bantayan nyo karon pagbalik tapat patuntay ni. Detalye sa madalakuan ng mga balita lokal pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga Ito kemikal. ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikadalawa sa buwan ng Marso, taong 2026. Sa ating mga headlines, sa international news, si US President Donald Trump kinumpirma nga tinamaan ang mahigit 100 targets sa Iran. 3 US military service members ang naitala namang napaslang. Kaalyado ng Iran na Hezbollah nakisali na rin sa digmaan para ipaghiganti ang pagkamatay ng Iran Supreme Leader. Ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, tuluyan ng binawi ng mga nagsulong nito habang si Speaker Faustino Boji III binigyang diin na hindi siya makikialam sa resulta ng deliberasyon ng Justice Committee. 1 million pesos winner naman sa Want to Panalo Promo Part 24, natanggap na ang kanyang napanalunan. At sa ating balitang palagkas sa New York Knicks, pinutol ang 11 game-winning streak ng Spurs sa kanilang laban. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News.
Kinumpirma ni US President Donald Trump na tinamaan ang daan-daang targets sa Iran sa nakalipas na 36 na oras mula nang ilunsad ang Operation Epic Fury. Sa binahaging video ni Trump, inilarawan niya ang naturang pag-atake bilang largest, most complex at most overwhelming military offensives na hindi pa anya nasasaksihan ng buong mundo. Ayon kay Trump, kabilang sa mga tinamaang targets ay ang mga pasilidad ng Revolutionary Guards at Iranian air defense systems. Narito pa ang pagkumpirma ni US President Donald Trump. Over the past 36 hours, the United States and its partners have launched Operation Epic Fury, one of the largest, most complex, most overwhelming military offensives the world has ever seen. Nobody's seen anything like it. We have hit hundreds of targets in Iran, including Revolutionary Guard facilities, Iranian air defense systems. Just now it was announced that we knocked out 9 ships plus their naval building, all in a matter of literally minutes. Muling kinumpirma rin ni Trump na napas lang ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei na inakusahan ng US President na responsable sa likod ng pagpatay ng libu-libong inosenteng individual sa maraming mga bansa. Inanunsyo rin ni Trump na napulbos na ang buong military command ng Iran kung saan karamihan sa kanila ay nais sumuko upang maisalba ang kanilang buhay. Narito pang bahagi ng pahayag ni US President Donald Trump. Iran's formerly supreme leader, Ayatollah Khamenei, is dead. This wretched and vile man had the blood of hundreds and even thousands of Americans on his hands and was responsible for the slaughter of countless thousands of innocent people all across many countries. Last night, all over Iran, the voices of the Iranian people could be heard cheering and celebrating in the streets when his death was announced. The entire military command is gone as well, and many of them want to surrender into saving their lives. Nagbabala naman si Trump na posibleng lumobo pa ang US casualties kasabay ng pagpapatuloy ng kanilang combat operations hanggang sa makamit ang lahat ng kanilang layunin. Kinumpirma rin ni Trump na napas lang ang 3 sa miyembro ng US military service sa gitna ng palitan ng pag-atake. Nagpaabot din si Trump ng pagdadalamhati sa pag-alay ng buhay ng fallen American soldiers para sa kanilang bansa. Muling binigyang diin din ng US President na isang malaking banta sa Americans ang long-range missiles at nuclear weapons ng Iran regime, bagay na hindi anya papahintulutang magamit laban sa kanilang bansa at sa iba pang mga estado. Ipinagmalaki rin ni Trump ng Amerika ang may pinakamalakas na military na natunghayan ng buong mundo na walang sinuman umano ang makakapantay, subalit nilinaw ng US President na nais nila itong gamitin sa mabuting layunin. Nanindigan si Trump na makatwiran ang kanilang naging aksyon upang masigurong hindi na kailangan pang danasin ng Americans ang radical, bloodthirsty at terrorist regime ng armado ng nuclear weapon. For almost 50 years, these wicked extremists have been attacking the United States while chanting the slogan, "Death to America" or "Death to Israel" or both. They are the world's #1 state sponsor of terror. We are the world's greatest and most powerful nation, so we can do something about what they do. These intolerable threats will not continue any longer. I once again urge the Revolutionary Guard, the Iranian military, police, to lay down your arms and receive full immunity or face certain death. It will be certain death. Won't be pretty. I call upon all Iranian patriots who yearn for freedom to seize this moment, to be brave, be bold, be heroic, and take back your country. America is with you. I made a promise to you, and I fulfilled that promise. The rest will be up to you, but we'll be there to help. Samantala, inilatag din ni Trump ang posibleng timeline sa nagpapatuloy na labanan sa pagitan nila ng Iran.
Anya target nilang ipagpatuloy ang pag-atake sa loob ng 4 hanggang sa 5 linggo. Hindi niya anya ito magiging mahirap para sa kanila dahil marami silang supply ng ammunitions na nakaimbak sa iba't ibang mga bansa. Samantala, sa mga dagdag na balita, nakisali na rin ang mga kalyado ng Iran, kagaya ng militanteng grupong Hezbollah na nasa Lebanon, kaugnay pa rin ng nangyayaring digmaan. Ito ay dahil sa paghihiganti ukol sa pagpatay kay Iran Supreme Leader Ayatollah Khamenei. Kinumpirma naman ng Hezbollah na naglunsad ito ng missile at drone strike sa bahagi ng Israel. Partikular na sa panig ng Israeli Army, base na rin doon sa kanilang mga pahayag, lalo na sa timog ng Haifa. Ito ang unang rocket na pinakawalan ng Hezbollah na bumasag sa ceasefire na napagkasundoan ng militanteng grupo doon sa Israel noon pang Nobyembre ng taong 2024. Sa isang statement, kinumpirma ng Hezbollah na target nila ang Mismar Carmel Missile Defense Site hating gabi ng Lunes. Subalit ayon nga sa Israeli military, na-intercept nila ang projectile mula naman sa Lebanon at bumagsak sa open area. Tinawag naman ni Lebanon Prime Minister Nawat Salam ang paglulunsad ng rockets mula sa Southern Lebanon bilang irresponsable at kahina-hinalang gawain. Iginiit ng Prime Minister na hindi nila hahayaan ang kanilang bansa na makaladkad sa panibagong labanan at kanilang gagawin ang lahat ng kaukulang hakbang para naman mapatigil ang mga responsable sa pag-atake at protektahan ng mamamayan ng Lebanon. Samantala, kinumpirma rin ng Israel na mayroon ng 10 katao ang nasawi habang mahigit 200 iba pa ang sugatan mula nang simulan ang military operations sa Iran. Sa isang statement, iniulat ng Magen David Adom ng Israel na mula nang simula ng Operation Roaring Lion na nasa kabuang 238 casualties na ang naitala at nabigyan ng medical treatment at inilikas patungo sa mga paggamutan. Sa naturang bilang, 10 ang binawian ng buhay, 2 seryosong nasugatan, 5 ang bahagyang nasugatan, habang nasa 221 naman ang mildly injured na naitala, kung saan 175 po dito ang nasugatan habang lumilikas patungo sa bomb shelters. Nasa 9 sa mga nasawi ay naiulat na mula sa city ng Beth Shemesh, kung nasaan ang residential building na tinamaan ng missile. Samantala, sa ibang balita muna tayo mga kabombo, sa panig ho ng Kamara de Representantes, yung ikalawang impeachment complaint ay ganap na hong binawi. Ito yung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang liderato naman ng Kamara tiniyak na hindi makikialam sa takbo ng kaso dyan sa House Justice Committee. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Annalise Soberano. Binawi nga ng mga complainants ang ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte at inilipat ang buong suporta sa ikatlong impeachment complaint na nakabinbin ngayon sa House Committee on Justice. Sa hiliham na may petsang March 2, 2026 kay Committee Justice Chairman Attorney Jalbil Jinky Beatrix Luistro, sinabi ng mga complainants na matapos ang masusing pagninilay na pagpasyahan nilang gawin ang kanilang reklamong inihain noong February 2 at suportahan ang ikatlong complaint na inahain ni na Reverend Father Joel Saballa at iba pa noong February 9 at inendorso ni ML Party List Representative Leila De Lima. Ayon sa kanila, pareho lamang ang mga alegasyon at ebidensya sa ikatlong reklamo at makatutulong ang hakbang upang mapabilis ang proseso ng pananagutan at maiwasan ang anumang issue sa schedule ng paghahain. Kasunod nito, binawi rin ni na Representative Percy Sandanya at Representative De Lima ang kanilang pag-endorso sa ikalawang reklamo at nagpahayag ng suporta din sa ikatlong impeachment complaint. Pakinggan natin si Representative Jalbil Luistro sa ginawang pagbawi ng impeachment complaint ng DNR. Madam Chair, we confirm that this is a letter that we submitted this morning. Thank you, Mr. D. In the presence of the justice members and all the Filipino people who are watching right now,
Mr. D, in behalf of all the complainants, is confirming the letter of withdrawal of their impeachment complaint. Madam Chair. Thank you, complainants. You may Madam take your Chair. seat. The Honorable Flores is recognized. Madam Chair, in view of the withdrawal and the confirmation by the complainant, D et al., that they are withdrawing the impeachment complaint, as well as the withdrawal of the endorsement by Representative Percival Sendanya and that of Representative Leila de Lima, I move that the committee accept and approve the withdrawal of the said complaint, Madam Chair. There is a motion to accept and approve the withdrawal of the impeachment complaint. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Hearing none, the motion to approve, to accept and approve the withdrawal of the second impeachment complaint referred to as D et al. Is hereby approved. Ipinaliwanag naman ni ML Party List Representative Leila de Lima ang naging dahilan ng pag-withdraw ng mga complainants sa kanilang impeachment complaint. Sinabi ni de Lima na ang pagbawi ay hindi hudyat ng pagsuko, kundi nais lamang ng mga complainants na mapabilis ang proseso para ma-impeach ang pangalawang Pangulo. Sa ilalim ng mga patakaran ng Kamara, dapat munang tukuyin ng Committee on Justice ang sapat na forma at laman ng mga verified complaint bago umusad at pagdetermina ng probable cause. Dahil sa pagbawi, nakatuon na ngayon ang deliberasyon ng komite sa mga natitirang reklamo, kabilang ang ikatlong complaint na ayon ay mas pinalakas na suporta. Pakinggan natin si ML Party List Representative Leila de Lima. Ang pangalawang Pangulo. Conscious sa tumatakbong oras at sa kinakailangan bilang sa komite, plenaryo sa Senado or sa Senado, pinag-isipang maigi ng mga complainants kung ano ang mabisang estratehiya at mainam na mga taktika upang umusad ng mabilis at mas epektibo ang reklamong impeachment. In the statement that they released yesterday, the complainants D et al. Informed the public that they have decided to withdraw the case while committing to lend their full support behind the third impeachment complaint containing the same grave allegations and substantial evidence as theirs. Incidentally, the third complaint was likewise endorsed by this representative. According to the complainants, quote, consolidating our support behind the third complaint will strengthen our position. Si Representative Leila de Lima, ngayong araw na, formal ng House Committee on Justice sa pangunguna ni Representative Luis Ro ang pagdinig upang simulan ng pagsusuri sa 4 na impeachment complaint laban kay BP Sara. Ayon kay Luis Ro, obligasyon ng komite sa ilalim ng konstitusyon dinggin at pagbotohan ang mga reklamo at magsumite ng ulat sa Kamara. Nilinaw din niya na hindi tinatalakay ang merito o ebidensya ng mga kaso, kundi ang sufficiency in form kung sumunod ang mga reklamo sa formal na rekwisito ng konstitusyon at ng mga patakaran ng Kamara. Itinanggi ni Luis Ro ang pahayag na napagpasyahan ng Korte Suprema ang mga alegasyon. Anya, ang naging ruling ng Korte ay nakatuon lamang sa 1-year bar rule at hindi paghatol sa nilalaman ng mga reklamo. Pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. At integridad ng buong proseso. If any of these complaints are found sufficient in form, the committee will then proceed in subsequent hearings to determine sufficiency in substance or whether the allegations constitute impeachable offenses under the Constitution. However, this is important. The allegations must not only be assumed true, they must also be credible on their face. In other words, impeachment cannot be built on rumor. It must stand on allegations that are serious, specific, and constitutionally anchored. For this process, we will proceed methodically. We will proceed transparently. We will proceed fairly. At higit sa lahat, tayo ay kikilos.
Naniniwala naman si Teachers Party List Representative at Deputy Minority Leader Antonio Tino na may malinaw na batayan ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng umano'y maanumalyang paggamit ng confidential funds. Ayon kay Tino, maaaring ma-impeach ang Vice President dahil sa betrayal of public trust, gross abuse of discretionary powers, kawalan ng transparency at pagbalewala umano sa oversight powers ng Kongreso. Pakinggan natin si Representative Antonio Tino. Ang CF o Confidential Fund ng OVP at DepEd na nakabalot ng duda mula 2022 hanggang 2023. Nakakita tayo ng mga dubious accomplishment reports at mga peking resibo. Sino ang makakalimot kay Mary Grace Piatos? Isang pangalang hindi matatagpuan sa kahit anong record ng gobyerno ngunit ginamit para pirmahan ang paglabas ng pondo ng bayan. Nilinaw naman ni House Speaker Boji D na hindi niya pangungunahan o pakikialaman ang magiging resulta ng deliberasyon. Giit ni Speaker, hahayaan niyang umusad ang proseso ng patas ayon sa batas at may transparency. Mula sa Kamara, Bongo Anali, Soberano nag-uulat. And this is Bongo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bongo. Samantala, posibleng humarap ang mga motorista sa panibagong taas presyo sa produktong petrolyo sa susunod na mga linggo. Sa kabila ng pahayag ng Department of Energy na limitado lamang ang epekto ng sigalot sa Middle East sa pandaigdigang supply ng langis. Ayon kay Rino Abad, Director ng Oil Management Bureau ng Department of Energy, wala umanong ulat na may nasirang oil production facilities sa Iran sa kabila ng mga military attack ng Estados Unidos at ng Israel. Ipinaliwanag niya ang mga military target at nuclear-related infrastructure lamang ang tinamaan sa operasyon at hindi naapektuhan ang kakayahan ng Middle East na mag-export ng langis. Gayunpaman, sinabi ng Department of Energy na may pangamba umano sa hanay ng mga shipping operator na nagdudulot ng pagkaantala sa delivery ng langis. Dahil nga sa delay sa shipment, inaasahang tataas ang presyo ng gasolina, maging ng diesel at kerosene simula sa araw ng Martes. Sa pagtataya naman ng Department of Energy, maaaring tumaas ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado ng $5 hanggang sa $10 kada bariles. Katumbas ito ng humigit kumulang 30 sentimos kada litro sa bawat $1 na pagtaas. Kung magpapatuloy ang paggalaw ng presyo, posibleng maramdaman ng mga motorista ang kabuang epekto sa loob ng 2 hanggang sa 3 linggo na maaaring umabot sa 3 pesos kada litro ang dagdag na presyo. Itong weekend, isinara po ng Iran Revolutionary Guards ang pagharang po doon sa mga dumadaan sa Strait of Hormuz. Ang naturang passage po o lagusan ay crucial na bahagi ng oil trading dahil halos lahat ng inilalabas na oil products sa Middle East ay dumadaan sa naturang lugar. Kaya't kung ito ay maharangan, malaki ang inaasahang epekto sa global market ng langis. Narito naman po yung naging bahagi ng direktiba ng Iran Revolutionary Guards kaugnay doon sa pagsasara ng Strait of Hormuz. All ships, attention all ships. This is Sepah Navy, Iran Islamic Revolutionary Guard Corps Navy. From now on, all navigating through the Strait of Hormuz is forbidden. No ship in every type is not allowed to pass from a Strait of Hormuz. Napakinggan po ninyo ang pag-anunsyo ng Iran Revolutionary Guard kaugnay po yan sa pagsasara ng isa pong kritikal na lagusan na Strait of Hormuz. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Pinag-utos naman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang 50% bawas sa pagkonsumo ng langis ng lokal na pamahalaan ng kanilang lungsod. Alinsunod dito sa kanyang nilagdaan na Executive Order No. 7, Series of 2026, ngayong araw huyan, kung saan ay kasabay ng pagpapatuloy ng digmaan sa pagitan ng Iran laban naman sa Estados Unidos at Israel, kung saan ay pinaghahandaan umano ng lungsod ang inaasahang pagkakaroon ng oil shock o kaya ay epekto sa global oil market dahil sa hidwaan sa gitnang silangan at ang ikinakasang Operation Epic Fury
ng Estados Unidos. Posible kasi na umangat ang presyo ng langis, bunsod na rin ang kaganapan na makakaapekto sa kalagayan ng sitwasyon ng bansa, mapa-national man o kaya ay maging sa local level, partikular na sa kanilang sariling syudad. Sa ilalim ng direktiba, lahat ng tanggapan sa lungsod at mga opisina ay inaasahan at inaatasan na babawasan ng kalahati yung porsyento ng kanilang konsumo ng langis para sa mga motor vehicle at generator sets na kagamitan sa kanilang syudad na pinagagana ng langis. Hinikayat din ng opisyal at ng iba pang mga kawani sa lokal na pamahalaan na iwasan ang pag-alis o kaya ay non-essential travels, pagbiyahe patungo sa malalayong lugar na hindi naman lubhang kailangan. Gayunman, exempted sa kautusan o yung restrictions ang mga emergency response operations, kabilang na ang hanay ng pambansang pulisya, bumbero, serbisyong medikal, yung mga partikular yung mga ambulansya at maging ang garbage collection at maraming iba pa mga kabombo na pinagagana gamit naman ang pasilidad. At yan ay patuloy mga kabombo ang ginagawang mga hakbang ng lungsod ng Maynila. Standby ang iba pang mga reporters natin. Samantala, sa dagdag na balita, umabot na ho sa 54 na Pilipino sa Israel ang humihiling ng repatriation para sa gitna ho ng patuloy na tumitinding bakbakan sa pagitan ng mga bansa dyan sa gitnang silangan. Ayon kay Philippine Ambassador to Israel, Eileen Minjola, mayroong 32 turista at 22 overseas Philippine workers ang nagpahayag ng kanilang pagnanais na makauwi na agad sa Pilipinas. Nakikita naman ang malaking hamon ngayon ayon sa ambassador kung papaano sila makakalipat dahil walang flights sa papalabas at papasok ng Israel. Gayon din sarado ang ibang mga land crossing area doon. Subalit plano ng kanilang panig na unahin ang mga turista na stranded doon dahil wala silang bahay na talagang matutuluyan, kaya nakikipag-ugnayan na ang embahada sa Ministry of Tourism ng Israel para naman sa paglilikas ng mga ito. Yan din ang nakikitang hamon sa pagpapauwi dito sa Pilipinas ng labi ng nasawing Pinay caregiver na si Mary Ann Velasquez de Vera. Sa ngayon, ayon sa ambassador, ay imposible na maiuwi agad-agad ang labi ng Pinay, subalit pinag-uusapan na ang kanilang team members ay gagawa ng karampatang hakbang upang maiuwi sa bansa, kasama na ang asawa ng naturang Pinay caregiver na nasa Israel din at isa pa sa mga kapatid na nasa bahagi naman ng Qatar. Base sa data ng Department of Foreign Affairs, merong 2.5 milyong Pilipino ang nasa gitnang silangan. Karamihan ay nasa United Arab Emirates, Saudi Arabia, Qatar, habang may 800 sa bahagi ng Iran. Samantala, ang 1 million pesos na winner naman po sa 1-2 Panalo Promo Part 24, natanggap na po ang kanyang napanalunan. Kumuha pa po tayo ng karagdagan pong report dyan mula sa Bombo Radio Cebu. Opisyal nang natanggap ng isang Cebuana ang 1 million pesos cash prize matapos siyang ideklarang grand prize winner ng 1-2 Panalo promo sa awarding ceremony na isinagawa ngayong Lunes, Marso 2 ngayong taon. Ang nasabing grand prize winner ay si Lina Tumakin, 48 taong gulang mula sa San Isidro, Talisay City, Cebu, ang ika-76 na milyonaryo ng Bombo Millionaires Club na nanguna sa mga maswerteng nanalo na personal na nag-claim ng kanilang mga premyo. Ayon kay Tumakin, gagamitin niya ang napanalunang pera para sa tuition ng kaniyang anak at bilang puhunan sa itatayong tindahan. Dagdag pa niya, 6 na taon na siyang sumasali sa mga promo ng Bombo Radio, kaya't labis ang kaniyang kasiyahan na sa wakas ay siya ang napiling nanalo sa 1 milyong piso. Isinabay ang awarding ceremony sa 32 istasyon ng Bombo Radio Philippines at Star FM sa buong bansa. Kung maalala, isinagawa ang grand draw noong Disyembre 26 sa nakalipas na taon. I-budget ko po sa pag-aaral ng anak ko at saka magsisimula ko, magdadagdag ako ng puhunan para sa aming business na sari-sari store po.
Malaki talaga itong maitutulong kasi sa ngayon mahirap maghanap ng pera at saka mahal na yung mga bibilihin ngayon sa atin. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantalang Department of Transportation naghahanda na sa kanilang pagkakaloob ng subsidiya para sa langis dahil sa patinding epekto ng kaguluhan sa Middle East sa mga drivers ng mga public utility vehicle. May balita si Bombo Isa Cotoner. Kinumpirma ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez na nagsisimula na ang proseso para sa posibleng paglalabas ng fuel subsidy sa gitna ng tumataas na presyo ng produktong petrolyo dulot ng kaguluhan sa Middle East. Ayon kay Lopez, bagaman ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ay may posibleng fare hike na dahil sa nangyayari sa Middle East, sinimulan na rin ang documentation process para sa subsidiya na ipatutupad sakaling umabot ng $80 kada bariles ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Inatasan na rin ng kalihim ang road sector ng ahensya na pag-aaralan ng implementasyon ng fuel subsidy upang mabawasan ang epekto ng oil price hike sa mga tsuper at commuter. Nasa 2.5 billion ang pondo para sa naturang fuel subsidy. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez. Even without the problem now sa Middle East, no, pinag-aaralan na po ng LTFRB yung possibility na magkaroon ng fare hike. Meron silang pending petition with that. But what is more interesting right now is that remember we have a fuel subsidy, no? So I think it was yesterday I instructed our road sector non-infra to start the documentation, the processing of the fuel subsidy. Upang sa ganun, if we meet the threshold na sinasabi na $80 per barrel, ang gagawin na lang namin is basically to give the subsidy. Kaysa naman doon pa kami magsisimula ng ating mga dokumento. Samantala, opisyal namang sinimulan o inilunsad ng Department of Transportation at ng pamahalang lungsod ng Muntinlupa ang Road Safety Park sa Muntinlupa Sports Center. Ang 3,140 square meters na pasilidad ay idinisenyo upang turuan ng mga bata at residente ng tamang kaalaman sa kaligtasan sa kalsada sa pamamagitan ng interactive simulated roads at cycle lanes. Layunin itong palakasin ang road safety awareness sa komunidad. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig muli ni Department of Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez. This is not an ordinary park. Kapag makita nyo, road safety park ang nakalagay dito. Kasi parati natin ang sinasabi, other than the infrastructures, okay kapag may infrastruktura, maganda infrastruktura, pero kailangan din natin ng disiplina. At paano natin makakamit ang disiplina, ay ito'y dapat aralin ng ating mga kababayan, mas lalo ng mga bata. So we opted the OTR with the help of LGU na maglagay tayo ng safety part na interactive siya in the same way. Maintindihan nila, maaral nila yung mga batas trapiko, kung anong dapat gawin, anong dapat hindi. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang balita, tinatrabaho na ng Department of Migrant Workers ang repatriation sa labi ng nasawing Pinay caregiver sa Israel na si Mary Ann Velasquez de Vera matapos tamaan ng shrapnel ng Iranian strike sa Israel nitong weekend. Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak, nakikipag-ugnayan na ang kanyang opisina kasama ang Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv sa asawa ng nasawing Pinay caregiver na nasa Israel din para ma-repatriate na ang labi. Tiniyak din ng kalihim na magbibigay ng tulong pinansyal ang Action Fund ng gobyerno sa asawa ng Pinay caregiver, habang magbibigay naman ng dagdag na tulong ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA para sa funeral at burial ng labi ng nasawing overseas Filipino worker. Hinimok naman ng migrant worker chief ang mga Pilipinong naninirahan sa Israel na manatili sa bahay o sa kanilang trabaho at iwasan munang lumabas sa ngayon. Siniguro rin ng kalihim na may nakalatag na contingency plan ng pamahalaan sakaling kailanganin na talagang i-repatriate ang mga overseas Filipino workers sa Israel. Subalit nakadepende pa rin anya ito sa availability ng flights at ng airspace.
Ba naman tayo ng karagdagan report mula sa ating news team, mga kabombo. Nagpetisyon na inihain sa Korte Suprema para naman atasan ng Senado na isapubliko ang draft report ng Senate Blue Ribbon Panel kaugnay ng flood control investigation. May balita si Bombo Grant Hilario. Yes, Bombo Dennis, inihain ngayong araw sa katas-tasang hukuman ang petisyon para utusan ang Senado na isapubliko ang kopya ng draft report sa naganap na pagdinig ng Blue Ribbon Committees ukol sa manumalyang flood control projects. Sa pangunguna ng abogado sa Attorney Eldridge Marvin Asaron, kasama sila si Ginny Labastilla at Purificacion Bartolome Bernabe, kanilang inihain ang petition for mandamus and certiorari sa Korte Suprema. Alinsunod ang paghahain nila ng petisyon ang tanggihan ng kanaturang Korte sa Senado na ilabas nito ang naunang draft report sa investigasyon isinagawa kamakailan. Sa isang dokumento kasi noong ika-23 ng Pebrero, tumangging pagbigyan ng Senate Blue Ribbon Committee ang hiling na mabigyan sila ng opisyal na kopya ng naturang draft report. Ito'y dahil upang maiwasan at mapigilan ang pagkakaroon ng chilling effect ng deliberasyon sa mga ahensya ng gobyerno. Ngunit iginit ng mga abogadong naghain ng petisyon na hindi ito maaaring dahilan sapagkat maging ang tagapangulo ng komite na si Senador Ping Lacson ay ang ulit na ibinahagi na ang patungkol sa draft report. Kung kaya't sa panayam kay Attorney Eldridge Marvin Asaron, kanyang ibinahagi ang kanilang kahilingan sa Korte Suprema. Bukod kasi sa layo may sa publiko ang draft report, alternatibong hiling nila na maitabi o preserve ang dokumento kung hindi man mapagbigyan, alay sa ito'y mailabas. Narito at panggan si Attorney Eldridge Marvin Asaron, ang naturang isa sa mga petitioner. The prayer here is for the Supreme Court to issue a mandamus to release to the Senate, ordering them to release the original report as signed by Senator Risa, Senator Kiko, and Senator Bam. That's the prayer. Kung hindi magagrad, my alternative prayer is for the Senate to be required to preserve this report for later disclosure. So dalawa in the alternative. That's Habang kanya pang binigyan diin ang kahalagaan na makita ang proseso at kung ano ang binago sa nabanggit na draft report. Anilay karapatan ng mga Pilipino makakalap ng impormasyon lalo pat nakapaloob ito sa sinusunod na saligang batas o 1987 Constitution ng Pilipinas. Muli ating pakinggan si Attorney Eldridge Marvin Asaron, isa sa mga petitioner. ang mahalaga kasi sa akin, siyempre, mas maganda sabihin lang, i-plunder na kagad. Pero ang mahalaga sa akin, makita ko, paano binabago yon, paano binago, sino nagbago, paano nagbaguhan. Kasi doon natin malalaman, kakampi ba na talaga natin itong mga senador na to o hindi. That's more important to us. Because, well, we should know, we're not just bystanders here. We should be active members of this discussion. Kung maalala, Bombo Dennis, sa draft report ng komite na pinamumunuan ni Senador Panfilo Lacson ay inirekomendang mapakasuhan ng plunder at malversation ang ilan at kasalukuyang mga dati nga senador pati ilang opisyal ng pamahalaan. Subalit binawi lamang ni Senador Mig Zubiri, JB Hesto at Winja Chilian ang kanilang paglagda sa natong report. Kaya sa inihayang petisyon ng mga abogado ay nais nilang ipasumite sila ng paliwanag o explanation maging sa Korte Suprema hinggil rito. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita at ulat ng ating news team. Antas ng alerto sa Philippine National Police na nanatiling nakataas at yan ay bunsod ng nagpapatuloy na sigalot sa gitnang silangan at batay na rin sa kanilang mga monitoring mga kabombo ay tuloy-tuloy lamang sa pagpapanatili naman ng kaayusan dito sa ating bansa. May balita si Bombo Bea Pinisa. Nakataas na ang heightened alert status sa buong hanay ng Philippine National Police bunsod yan na nagpapatuloy na sigalot sa malaking bahagi ng Middle East. Sa isang pulong balitaan, tiniyak ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. na kahit walang ongoing armed conflict sa Middle East, nananatiling nakaangkla ang kanilang mga operasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaligtasan ng mga mamamayan sa mga komunidad. Anya, 3 lamang ang nakikitang banta sa seguridad sa mga mamamayan ng Pilipinas at ito ay bunsod ng mga criminal gangs, mga lefties o mga communist parties at maging ilang Islamic groups. Sa ngayon, siniguro ni Nartates sa patuloy ang kanilang ginagawa mga monitoring at pagsubaybay sa mga grupong ito. So, with or without the conflict in the Middle East,
the Philippine National Police is standing firm, especially in our commitment to keep the public safe and there's peace and order in our community. The threat in our country is nabibilang lang naman sa tatlo. Of course, one threat is because of criminal gangs and criminal groups. Second is the threat committed or perpetrated by left-leaning group or the communist terrorist group. And the third one is the Islamic group. And so far, here in our jurisdiction, we are monitoring, of course, non-stop this group. Of course, nandiyan natin ang intelligence community at paano dyan. Maliban dito, nakabantay na rin at nakaantabay ang puwersa ng pulisya sa ilang mga malalaking establishmento gaya ng US at Israel Embassy para sa mga posibleng spillover effects nito sa seguridad at kalagayan ng bansa. Kasama na rin sa minomonitor ng pulisya ang seguridad ng mga ambassador sa Estados Unidos at ng Israel, lalo na ang kanilang mga aktibidad para matiyak na walang magiging banta sa kanilang seguridad habang nasa Pilipinas. And aside from that, we are looking at the different organizations, their establishment, and the particular personalities. Yun ang kailangan natin bantayan or to secure. What are those? So, nandiyan ang ating US Embassy, nandiyan ang ating Israel Embassy, nandiyan ang US and Israel first VIPs, the ambassador, etc. And yung establishment nila and the activities. So kailangan natin secure. Tuloy-tuloy naman yon. Not only them, but of course tayo na because we are allied to these two countries and the rest of the countries that are allied to them. Yes, we are on alert relative to that matter. Alert, meaning heightened alert or pagka-full alert sa ibig sabihin, nandito tayo lahat. Samantala, bagamat nananatiling maayos ang kasalukuyang sitwasyon sa Pilipinas, mananatiling nakaalerto ang pambansang pulisya upang masiguro na walang mga makakalusot na mga banta sa seguridad at matiyak na magiging maayos at magiging payapa ang mga komunidad sa bansa sa kabila man ng sigalot sa rehiyon. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, dako tayo dyan sa may Senado, isang resolusyon para tiyakin ang magiging plano ng pamahalaan para sa seguridad at kaligtasan ng ating mga kababayang Pilipino sa gitnang silangan, ihahain daw po yan sa Senado. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan mula kay Bombo Angelo Aganan. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na maghahain siya ng resolusyon para siguruhin kung ano ang magiging konkretong plano ng pamahalaan para sa seguridad at kaligtasan ng mga Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa Middle East kaugnay ng patuloy na labanan sa pagitan ng US, Israel at Iran. Sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Hontiveros, binigyan din ng senadora na dapat may konkretong plano ang pamahalaan, hindi lang para tiyakin ang seguridad at kaligtasan ng mga Pilipino sa Middle East. Importante na dapat handa umano ang lahat ng ahensya kung sakaling kinakailangan na pawiin ang mga Pilipino sa mga apektadong bansa. Dagdag pa ng senador, mahalaga rin na mayroong contingency plan ang gobyerno para sa kabuhayan ng overseas Filipino workers pag-uwi sa bansa. Kung kaya't nananawagan si Hontiveros sa Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers, pati na rin sa ibang ahensya ng bansa na magkaroon ng maayos na koordinasyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino sa Middle East hanggang makauwi ng bansa kung kinakailangan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Magpa-file nga po ako ng resolution para alamin ano ba yung paghahanda lalo na ng Department of Foreign Affairs at ang Department of Migrant Workers doon sa usapin ng anong alert levels ang itinataas sa ganitong mga sitwasyon at pinaka-urgent sa ngayon yung pagsigurado na mayroon tayong plano para dun sa marami pa nating kababayan doon, dapat malinaw at mabilis ang mekanismo ng repatriation. Dapat may sapat na pondo para sa mga uuwi at yun na nga, maayos na koordinasyon ng lahat ng ahensya sa pangunguna nga ng DMW at saka DFA. Pero syempre,
Hindi dapat hanggang pag-uwi lamang ang paghahanda kung sakali. Kailangan din ng malinaw na contingency plans para din sa kabuhayan at reintegration ng mga OFWs pagbalik nila sa bansa. Kasunod nito, nanawagan din ng senador sa Department of Energy na agad magpatupad ng short-term safeguards habang binubuo ang isang komprehensibo at pangmatagalang strategic plan upang mapanatili ang katatagan ng supply ng enerhiya at maprotektahan ng ang mga industriya laban sa pagtaas ng presyo ng langis at kakulangan ng supply. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang mga naging pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Kasabay niyan, dapat paghandaan ang posibleng epekto ng krisis sa global energy, no, sa oil, pati sa gas supply ng ating bansa. Kaya nananawagan din po ako sa Department of Energy na agad magpatupad ng short-term safeguards habang binubuo ang isang komprehensibo at pangmatagalang strategic plan para sa energy security. Kailangan protektahan ng mga mamamayan natin. Hindi lang dun sa Middle East, yun ang pinaka-urgent, pero dito rin sa Pilipinas at pati yung mga industriya natin kailangan protektahan laban sa posibleng pagtaas ng preso at kakulangan ng supply ng energy dito sa bansa. Sa kabila ng lumalalang tensyon, umaasa naman si Hontiveros na kikilos ang United Nations para mapigilan ang lalo pang paglala ng tensyon at may balik ang paggalang sa international law. Sa huli, nagpabatid ang senador ng kanyang pangamba sa umunay tila walang habas na pagpasok ng administrasyon ng United States at ng ni Minister Benjamin Intayo sa gera, gayon din ang pag-atake ng Iran sa ilang Gulf states na niya'y malinaw na sumisira sa pandaigdigang kapayapaan. Git pa niya, ang tanging makabuluhang direksyon sa kasalukuyan ay de-escalation, diplomasya at agarang pagpapabalik sa mapayapang pag-uusap. Samantala, Bumbo Dennis, idagdag ko na rin kakapasok lang nito na impormasyon galing kanina sa pulong balitaan kay Senator Raffy Tulfo. Kasalukuyang nasa alert level 4 na ang Iran, Syria at Iraq na siyang nakataas na rin dahil sa digmaan sa pagitan ng Iraq at Gaza. Alert level 3 naman ang Lebanon kung saan voluntary na pinapauwi ang mga Pilipino kung gusto nila ay pinapakontak sila sa mga embahada doon sa bansa. Alert level 2 naman ang Israel, alert level 1 ang Jordan, wala namang alert sa Oman, Bahrain, Qatar, Kuwait at UAE. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Para sa mga fans, muli hong sumabak itong si James Harden sa hardcourt matapos ang dalawang laro na hindi siya nakasali dalaman sa kanyang injury sa kanyang hinlalaki. Agad ito na nagpakitang gilas sa kanilang panalo para sa Cleveland Cavaliers kontra naman sa Brooklyn Nets. Naitala ang score na 106-102 nitong linggo dyan sa New York. Nagtala si Harden ng 22 big points, siyam naman ang kanyang rebounds at 8 assists. Sa loob lamang yan ng 36 minutes at halos nakapagtala ng kanyang unang triple-double para naman sa Cavs. Malaking tulong ang dating net player na si Jarrett Allen at merong 20 points habang si Evan Mobley ay nagdagdag ng 17 points sa kanila na pagpapakawala nito si Donovan Mitchell na naman sa groin injury na kapag nakipagtulungan ang Cavs sa pamamagitan ng kanilang mga kontribusyon ng kanilang mga players at malalaking puntos na naiambag. Sa panig naman ng Nets, nanguna itong si Michael Porter Jr. na may 26 points habang ang rookie na si Danny Wolf ay meron pong naitala na career best na 23 points at siyam naman ang kanyang rebound na nagambag din ng malaki para naman sa kanilang team. Ngunit hindi naman ito sapat para maipanalo ang kanilang kupunan. Pagamat mas naging competitive ang Nets kumpara naman sa kanilang 148-111 na pagkatalo sa Boston Celtics noon pong Biyernes ay hindi nila naituloy ang huling paghabol at umabot sa 102-101 ang score sa huling 9.2 segundo. Ngunit naitabla ni Mobley ang panalo sa pamamagitan ng free throw sa huling 3.6 seconds. At sa kabuuan mga kabombo,
ang ikapitong sunod na panalo ng Cavaliers laban naman sa Nets na patuloy na naghahanap ng sagot sa kanilang mahinang performance sa mga nakaraang laban. Iba pa tayo ng mga karagdagang balita mula naman sa ating mga himpilan. Pamahalang panlalawigan ng Pangasinan nagparating na ng kanilang taus-pusong pakikiramay sa mga nasawi o sa pamilya ng nasawing overseas Filipino worker mula sa bahagi ng Israel. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Lubos ang pagluluksa ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pagpanaw na Mary Ann de Vera, 32 anyos, isang masipag na caregiver at tubong basista dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nasawi ito sa isang pag-atake sa Tel Aviv sa Israel noong gabi ng ika-28 ng Pebrero ngayong taon. Si Mary Ann ay isa sa milyon-milyong overseas Filipino workers na buong tapang na nagtatrabaho sa ibang bansa upang mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang kanyang mga pamilya. Ang kanyang pagkasawi ay isang masakit na paalala ng sakripisyo at panganib na hinaharap ng ating mga kababayan alang-alang sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Dagupan, ipinapaabot ni Pangasinan Governor Ramon Mongico III ang taus-pusong pakikiramay nito sa kanyang pamilya at nakiisa sa panalangin para sa lakas at kapanatagan ng kanyang pamilya sa panahong ito ng matinding pagsubok. Tinitiyak niya sa pamilya ang buong suporta ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang mga kinaukulang ahensya ng pambansang pamahalaan upang maibigay ang lahat ng kinakailangang tulong. Kasabay nito, nanawagan naman ang gobernador sa lahat ng Pangasinense na makiisa rin sa panalangin para sa kaluluwa ni Mary Ann maging ang kaligtasan at kapayapaan sa Middle East. Samantala, kinilala rin ng gobernador ang agarang pagkilos at tulong ng embahada ng Pilipinas sa Israel. Siyempre, una-una yung safety is priority at pipilitin naman natin sa ating lalawigan na makapag-provide nung dapat, lalong-lalo sa trabaho, makipag-ugnayan din sa mga ahensya na maaaring tumulong sa mga marirepatriate na mga kababayan po natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Pinay naman na bumisita lamang sa Bahrain na nanawagan na ng tulong sa Philippine Embassy na makauwi sa Pilipinas matapos na maranasan ang pambobomba ng Iran. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayamang Bombo Radio Rojas. Nanawagan ng tulong sa Philippine Embassy ang isang Pinay na tubong probinsya ng Capiz upang makauwi na sa Pilipinas. Ito ay matapos siya ma-stranded sa bansang Bahrain dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Bombo Ameza Contreras, international correspondent mula sa Bahrain, ibinahagi ng Pinay na labis ang kanyang takot dahil sa sunod-sunod na pagsabog ng mga missile at rocket sa kanilang paligid. Dagdag pa niya, itinuturing na niya ang pangalawang buhay ang kanyang pagkaligtas matapos tamaan na gusaling dati niyang tinutuluyan. Wala rin umano siya na isalbang anumang gamit dahil sa matinding takot na dulot ng mga pagsabog. Nagpasalamat din siya sa mga Chinese nationals na tumulong at kumupkop sa kanya. Sa ngayon, nangangamba siya para sa kanilang seguridad sa loob ng hotel na kanilang tinutuluyan matapos makatanggap na impormasyon na maaari maging susunod na target ang naturang mga infrastruktura. Umaapila siya sa Philippine Embassy at sa pamahalaan ng Pilipinas na mabigyan sila ng agarang tulong upang makaalis at makahanap na ng mas ligtas na lugar. Nananawagan po ako sa inyong tulong sa palasyo, sa ating Pangulo, sa kung sino man ang makakatulong na makiusap sa ating Philippine Embassy o anumang ahensya na posibleng makakatulong sa amin. Naghihintay po kami na mag-reach out kayo kung saan kami pwedeng dumulog at kung saan kami pwedeng magstay pangkasalukuyan hanggang magbukas yung airport at makaalis kami. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Deli and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 9 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Yung paglalagay daw o pagsasapubliko ng mga post sa internet tungkol sa mga apektadong bansa na inaatake ng Iran
ay may mga panawagan na itigil daw ho ito para na rin sa seguridad at yung pamamaraan naman ng repatriation para sa programa ng gobyerno para sa mga Pinoy na asikaso na ng embahada sa bahagi ng Israel. May balita ang Star FM Bacolod. Natatakot at matindi ang trauma ng ilang mga Pinoy ngayon sa Israel dahil sa tuloy-tuloy na missile attack ng Iran kung saan maraming kabahayan na ang na-damage, kabilang na sa lugar na tinitirahan ng ilang mga overseas Filipino workers at Filipino migrants. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Jenaline Zunio, Bombo International Correspondent sa Israel, sinabi niyang bilang siya naman ay doon na lumaki sa nasabing bansa, ay nasanay na ito na laging makarinig ng mga pagsabog. Ngunit hindi pa rin maaalis na kabahan, lalo na at may mga maliliit na anak siyang kasama. Dagdag pa ni Zunio, patuloy ang repatriation program ng Philippine Embassy sa Israel para sa mga Pinoy na gusto na agad makabalik dito sa bansa dahil sa labis na takot dulot ng tensyon sa gitna ng Israel, United States at Iran. Aside pa dun sa feeling ng homesick na sila dahil napalayo sa pamilya, tsaka lalo na yung mga baguhan dito, syempre hindi pa sila sanay. So yung iba natatrauma talaga, parang kinakabado, masyadong gusto na nilang umuwi. So willing naman ng embassy na tumulong, bibigyan sila ng assistance. Tapos ang alam ko, meron din parang ibibigay na assistance sa family nila or sa kanila para syempre naggumasto sila sa pagpunta dito, so ganyan. Yung mga yung documented, kumbaga yung mga legal na pumasok dito, or meron pa mga valid visa. Mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Pilipinas malayo raw po sa kaguluhan sa gitnang silangan pero maaring maramdaman ang epekto sa ekonomiya ayon yan sa isang eksperto. May panayam pa dyan ang Bombo Radio Kawayan. Malabong madamay ang Pilipinas sa kasalukuyang tensyon sa Middle East kahit nakaalyado nito ang Estados Unidos. Ito ang inayang ni Dr. Chester Cabalsa, security analyst at eksperto sa military diplomacy sa panayam ng Bombo Radio Kawayan. Ayon kay Cabalsa, bagamat may kakayahan ng ilang ballistic missiles na maabot ng mga target sa malalayong distansya, malayo ang Pilipinas mula sa Middle East at may mga airspace ng ibang bansa rin itong dadaanan na maaring magpapagsak dito. Dagdag pa niya, hindi rin hahayaan ng United States at Israel bilang mga kaalyado ng Pilipinas na maapektuhan ng bansa sa anumang kaguluhan o direktang pag-atake. Ipinaliwanag din niya na kahit kaalyado ng Iran at China, malabong kikilos ang bansa upang umatake sa Pilipinas bilang suporta sa Iran. Ayon sa kanya, mas nakatuon ang China sa sariling interes sa rehiyon, pangunahin na sa ekonomiya at sa mga estratehikong alyansa nito kaya hindi nito ilalagay ang Pilipinas sa panganib. Binigyang diin ni Cabalsa ng kasalukuyang tensyon ay pangunahin na katuon sa Middle East at wala pang indikasyon na palalawakin ng laban sa labas ng rehiyon lalo na sa mga malalayong bansa tulad ng Pilipinas. Sa kabila nito, hindi naman ganap na ligtas ang bansa sa iba pang epekto lalo na sa ekonomiya dahil sa maaring maramdaman ng epekto sa supply ng langis, foreign investments at kabuhayan ng mga overseas Filipino workers o OFWs. Dagdag pa ni Cabalsa, mahalaga para sa pamahalaan at pribadong sektor na patuloy na subaybayan ang sitwasyon at maghanda para sa posibleng epekto sa merkado at sa mga mamamayan. Kinakailangan na ang gobyerno natin ay tumulong sa mga Pilipino na naiipit sa digmaan sa Middle East. At yung mga gustong umuwi dahil sa kanilang proteksyon, nandyan naman ang ating ang tulong ng ating gobyerno. Sana tignan natin ito sa mas malawak na perspekto kung bakit nagkakaroon ng digmaan doon sa Middle East at lalong palakasin pa natin yung ating militar din para sa proteksyon ng ating bansa. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Isang kagawad po ang nasawi matapos tambangan at pinagbabaril dyan sa may General Santos. Kumuha po tayo ng update dyan sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensen.
Patuloy ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa pamamaril sa isang purok kagawad sa barangay Labangal, lungsod ng General Santos. Ang biktima ay nakilalang si Danilo Porras, 59 years old, residente ng Purok Alngabong Zone 8, Barangay Labangal. Nangyari ang insidente noong Sabado, February 28 ng alas 11 ng umaga kung saan bigla na lamang pinaputukan ng biktima ng hindi pa kilalang mga suspect. Ayon sa paunang impormasyon mula kay Police Major Jetro Dave Duligas, Station Commander ng Macar Police Station, patuloy pa rin ang kanilang pangangalap ng ebidensya upang matukoy ang motibo sa krimen at makilala ang responsable sa pamamaril. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung may mga dating alitan o banta na natanggap ang biktima bago ang insidente. Labis rin ang naramdamang pangungulila at pagkabigla ng pamilya ng biktima. Ayon kay Marshal Porras, kamag-anak ng biktima, mabuting tao si Danilo Porras at wala silang kaalaman na may sinumang kaaway na maaaring dahilan ng krimen. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ng biktima at nananawagan sa mga awtoridad na pabilisin ang investigasyon upang mahuli ang responsable. Sa ngayon, nagpapatuloy ang hot pursuit operation ng pulisya habang iniimbestigahan ng mga posibleng saksi upang masuri ang pangyayari. Ongoing po yung ginagawa ng tropa natin na follow-up investigation and hot pursuit operation po. Regarding po dyan, ma'am, tinitignan po natin lahat ng mga possible na motive kung bakit nangyari yung krimen, and isa rin po yun ang tinitignan natin. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Jero Aurelia, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa, Luzon, Visayas at Mindanao. May himpilan ho tayo na maaari po ninyong masubaybayan at ganun din mapapakinggan at mapapanood sa pamamagitan ng ating digital platform. Available din mga kabombo ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa rehiyon ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa ating Facebook Live. Diyan po sa bahagi ng Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Kung kayo naman ay nasa parte ho ng Northern Mindanao, available po dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, nariyan naman ang Bombo Radio Butuan. Samantala sa area ng Soc Sargent, nariyan po ang Bombo Radio Jensen. At sa mga hiligay non-speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Diyan din po sa may Mindanao, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, muli po namin kayong inaanyayang samahan kaming manalangin ng Orasyon Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy.
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, standby kamo sa dugang mga balita kag impormasyon sa mga kultura naton nga mga nagapamangkot Bombo Champa. Ano kung may makapasakop sa Buenamano Salvo Year 20 promo, no? Para nga makaangkon makabisang araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash pa. Simple gid lamang sa aton sining mga kabombo, inyo nagagina na batian ang mga proof of purchase kag dapat sininyo tipunon para nga makahimo kamo sang or makasupport kamo sang aton sining nga mga proof of purchase. Subong naman kung may proof of purchase kana dira, aring imo sining nga pagahimoon sa puting long size envelope. Isulod ang nagakaigo sining nga proof of purchase sa upper left side sang sobre ibutang dira ang imo sining nga pangalan, edad, address, contact number, week number. Week number 1 pa lang kita subong kay mga umpisa kita kag pangalan sang proof of purchase sa tunga sang sobre. Isulat ang promo title nga Buenamano Salvo Year 20 promo care of inang sibla tapos slash tapos O Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City. Kag ihulog ini sa designated drop-box centers malapit sa inyong lugar. Hindi nga ni direkta diri sa studio sang Bombo Radio. Kada adlaw halin Lunes tugtub Biyernes, 3 ka mga winners ang lawagon sa daily draw. Duha mga daog sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize kag gift pack balor 1,000 ka pesos man baw duha gigali ka libo ni. Ang gift pack nalagipan sa 1 ka balde nga orokan, 1 ka box sang MX3 coffee, 1 ka box sang zinc vitamins, 2 ka Komea bihon, 1 na naman ang lawagon nga special prize sa winner nga mga daog sa limited edition 60th anniversary Bombo Radio exclusive AM FM transistor radio nga hindi fixed dial kag cash nga 500 pesos. Kada Sabado, ang Bombo News Team, ang hubon sang Bombo Radio kag Star FM Iloilo or sa pagkabugusan no? Sa aton sining mga kabombo diri sa Iloilo, ti Bombo Radio Iloilo and Star FM Iloilo magakanto sa napili sini nga barangay para sa draw sa raffle draw na pulo sina diri ang mga daog sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize. Magluwas sina, may chance man kamo nga magdaog sang dugang sini nga mga papremyo sa mga pahampang kaangay sang bingo 3-point shootout. Mo porte practice nyo na da subong 3-point shootout sa mga cover gym dira. Practice ka na mga taga 188 katira para kanadlaw. Sus Maria kagusip sa kalibok pesos dan. Ano ka pa mo ya video kay challenge kag hindi lang ina may yara pagita sang radio giveaway sa aton sining mga kabobo sa Grand Draw. 4 na mga daog sang 50,000 pesos nga cash prize halin sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region bilang regional prize. Kag nagahulat man ang tumataginting 1 million pesos nga grand prize para sa pinakamaswerte sa Grand Draw aton sining mga Grand Draw winners.
Why na driya sang sikrito, no? Sa aton sini nga mga kabombo, why man sa pokus why man sang kung ano sini nga mga padanas-danas dira para kung sino to yung kilala mo mula na madaog o kung ano sini nga mga sahi isang kuris-kuris, no? Simple lang ginimuon mo, damo imo entry si padala, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Gani ka bombo, ano pang ginaulat mo magbakal na sa mga produkto sa aton senior product sponsors? Tipuno ng proof of purchase kag ipasakop sa aton sini nga promo agud may chance ikaw nga magdaog sang libo-libo nga cash prizes kag balde-balde nga premyo. Kung sino ang makapakot, basi ikaw ang masunod siniya nga milyonaryo. Dibla, gani basta Radio Bumbo. 5 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa hapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Check nato na balita kaupo naman sa kay Bombo Hana Andasa. Padayon sa karon sini mga kasimanuang tensyon dito iya sa may Middle East sa sining paggalunsyar sang isa ka preemptive attack sang US kag Israel. Tapos nagpanigayon man sang retaliatory attack ang Iran. O boom batso naman dayon liwat ang US kag Israel. Kagapon sang nagligad sini may nadlaw sa ton sini mga kabombo sa Sabado ginkumpirmar nga napatay sa airstrike ang leader, supreme leader sang Iran. Sa karon sini Banwati gabing ugot to sang grabing ugot to sang mga Iranian citizens. Sa aton sining mga kabumbo. Ang isa pagid ka masubo sining balita is that may isa ka overseas Filipino worker nga naulamid iya sa nasambitan sining kinagamo no? Sa aton sining mga kabumbo nagalawom kita nga hindi na madugangan ini. Ang city government sa karon nagapasalig nga para monitor kaimtangan sa mga Ilonggo. No, sa luwas sang pungsod nga piktado sang giyera sa tunga sa Israel kag Iran. Sa syudad niya sang Iloilo ang province may ara man karon sang ila siniyang lihok. Check tauna ang city government with a bombo. Hana Joy Andasa. Bombo Hana sa report. Please go ahead. Padayon nga gina-monitor sa Public Employment and Services Office sa Confeso, Iloilo City ang 119 ka mga overseas Filipino workers o OFWs sa mga pungsod sa Middle East nga apektado sa giyera sa tunga sa Israel kag Iran na bombot siyama. Sa among bahin may araman sang record nga ginapagdari ang kagnahawidan ang peso Iloilo City nga kung saan ni may ara sang 17 ka mga OFW sa Israel, 2 sa Oman, 28 sa Qatar, 6 sa UAE, 1 sa Bahrain, 32 sa Kuwait, kag 29 naman sa Saudi Arabia, kag 4 naman sa Jerusalem ang mga OFWs nga na-record man sa bahin sang peso Iloilo City. Matungod diri sa peso, sige diri ang update man sa webcam sa numero since nga sige pa diri ang pag-coordinate man sa mga pamilya kag Department of Migrant Workers. Sa interview sa Bombo Radio kay Gabo Madhay, ang head sa Sambit nga opisina, ginapahayag na nag-coordinate ini sila sa Department of Migrant Workers agod nga may baluan ang kahintangan sa mga OFW sa luwas ng pungsod. Sunod diri kay Umadhay, kalabanan sa ila ang naghambal nga safe man ini sila apisar nga malapit ini sila sa boundary o kung diin mismo nga mayara sang bombing nga nagakatabo bombot siyam apan sa ginpamangkot ini sila kung gusto nila nga magpauli sa pungsod Pilipinas hindi ini sila magsugot o kung ilang nga desisyon diri ang hindi gid anay magpauli sa pungsod Pilipinas. Kalabanan sa ilang rason, amo ang gamay man nga sweldo, kung dili sila nga magdonero sa Pilipinas, kag ginapasiguro man sa ilang nga kumpanya, kag employer, nga hiluway ini sila sa katalagman. Just like for example, sa isa man sa aton nga mga nakilala sa bahin man sa Dubai Abia Bombo Cham, ang diri sa iya, since nga domestic worker ini, mayara agad sa mga pagbulig nga ginahatag man ang mga empleyado, kung employer nila mismo, kag mayara sang shelter areas na ini sila nga mapasiguro man nga safe ini sila. Also sa kadag government sa ining nasambit kay mga lugar ang mayara man sa mga pahibalo and ginamonitor man mismo sang ila man nga tagsa ka mga in charge nga mga
employer sa bahin Madrino ang nasambit nga mga lugar sa Middle East. Dugang diri patahagman ni Mr. Gabo Madahay nga ginahatag diri ang peso nga financial assistance para naman sa mga distressed OFWs nga nagalabot iya sa 15,000 pesos if ever nga plano nila o kung magsugot na ini sila nga repatriate man diri sa pungsod Pilipinas. Kag magluwas diri may ara man nga ginahatag nga livelihood programs, startup programs na nagalabot man sa 10,000 to 30,000 pesos. Depende diri sa negosyo nga ilaman nga umpisahan. Mahimo man ni sila nga i-refer sa ibang pa nga mga employers para man sa mga skilled workers nga in demand sa Iloilo City. Kag nagapasalig diri ang peso nga in kaso nga magpasugot ini sila nga repatriate, may palaabuton ini sila diri sa syudad sang Iloilo, Bombocha. But in sa subong man nga bahin, ang sitwasyon nila nga safe ini sila ang ila diri nga sitwasyon nga for example may ara sa mga bombing temporary nga nagapost nila nga ubra and normal days no sa kada mga right after sang bombing nagabalik ni sila sa trabaho o kon sa time man nga ideklara sa nga kada government nila nga matawhay na o kon safe naman ang ining mga nasambit nga lugar. Ipabati naton ang naging pahayagan ni Mr. Gabo Madahay, ang head sang Public Employment and Services Office. As of today, no, Monday, March 2, ang aton nga pinaka-latest may ara kita 119 nga gina-monitor closely gid sa nagalain-lain nga countries sa Middle East, no. Ang breakdown sang 119 gani amo ni sila ang 17 sa Israel, 2 sa Oman, 28 sa Qatar, 6 sa UAE, 1 sa Bahrain, 32 sa Kuwait, kag 29 sa Saudi, kag Jerusalem 4. Tanan ni sila ginamonitor naton subong because may ara sila sa mga ginpang manifest nga mga situations nila. Kalabanan nga gahambal sa ila is they are all in safe conditions. They are also experiencing nga mga lapit nga mga bombing areas, but when we ask the question nga gusto niyo bala magpuli, ang sabat gid nila sa amon hindi sila ready magpuli, no. Ang pinaka dilemma number 1 is syempre nabagid ang compensation kung dili sila magtiningil. Kag okay pa man kuno, generally okay ang ila conditions. Yung pamangkot namon anong gakalatabo during bombing, no, may mga may ala sang message from the government to signal them to seek for bombing shelters. And then kuno may automatic protocol na sila kung paano sila magdiretso dito kag kung ano sila kadugay magtinira sa ilang sitwasyon. Out of the 119 namon, may isa kami nga na profile nga taga Bahrain, no, nga for repatriation na siya. Because ang iya is may ana na siya daan sang may issue na siya before with the employer, kaso lang na stop because of the flight cancellations. Ang repatriation niya was brought about by the employer and not because of the bombing, no? So ginabuligan siya subong namon sa iyang repatriation, pero that will happen as soon as there is air flight clearances for Bahrain to go na. So in the case na mag-signal ang DMW nga for forced repatriation, anong posibleng mabulit sa city? Bali, ang aton gid is ang aton data gina-forward ta sa DMW kung sino ni sila ang targeted namon nga mga mga migrant workers nga gaobra didto, and from there no gina-prioritize na ni DMW nga pang-contact kag ginapabalo nga dapat magpalapit na sa embassy kay sila nagabakal tickets at the same time sila nagaprocure sa mga logistical nga mga needs nila kay makasulod si city once ari na sila sa Philippines. So kung ara na sila sa Manila, dito na kita kabulig sa ilang coming home sa Iloilo, no. So basically from Manila to Iloilo, tapos kung ari sila diri na kita katag sa financial assistance natin. Ano ka-active ang mga beso ninyo sa buong, sir? Very active gid si beso. Ang data ni namon nalimitanan sa besos. So basically si beso gid ang ga-contact sa mga family subong sa aton nga mga barangays kag ginapabalo nga kung may ara delikado nga conditions i-report gid sa amon dayon kag para ma-monitor namon kung diin. So subong we are in the process of creating a WhatsApp account and at the same time a Telegram account para sa mga Middle East countries nga bawal ang Facebook, nga wala sila sa access sa Facebook, no. Kaya ini brought about by the suggestion also of our besos nga
hindi sila ka-contact sa amon through messenger accounts. So within today no ginpalapnag na namon kay same number lang man ang amon nga ginagamit no, nga ready na in the afternoon ang aton nga WhatsApp account kag aton nga Telegram account para sa mga queries sa mga migrant workers nga wala sa access to Facebook Messenger. Na batian na naging pahayag ni Peso Head Iloilo City si Mr. Gab Madhay Mamacham sa update na sa sitwasyon kag monitoring sa mga OFWs sa may Middle East. Kag iniman ang luyag ng epidemya naton at clarify nga ining record 119 ang only from Iloilo City and separate record naman sa bahin man sa Iloilo Province. Mamacham, hindi madama madali sa mga nagdokumentar what comes sa record sa Peso Iloilo City and nadala madali sa na-mention ni Mr. Madhay nga tinayara sa mga taga Iloilo City man sa bahin sa Iran mismo but then ini sila wala ma-record pinaagi sa BMW kay karapatan din sa ila ang nag-agi man sa backdoor kag wala ini ma-record sa bahin sa BMW but then ini man ang pagpanawagan nga TFF nga may mga Ilonggo sa bayan sa Iran ang gilayon nga mag-coordinate sa DMW and Peso Iloilo City for their own safety. Alright, so pinakadamo din tong lugar sa Middle East sa Bahrain? Sa Kuwait. Sa Kuwait? 32. Oho, okay. So, amo nang isa man sa mga ginapang hawiran sa mga overseas Filipino worker ngay kaso por kaso magpuli diri sila ati dako man ang kadulaan sa ila and with this situation sa iban to may mga bomb shelter man may mga nurses man gani nga nagapakigangot diri sa aton na bumbuhanang grabe ang kakulba nila but balsang pila ka mga nurses nga ti malapit kami sa US base base militar sa Estados Unidos pero safe kami kay may mga bomb shelter man dire at the same time ang security kuno to sa ila grabe man ka hugot no limitado man gani ang ila sini ang kayunan bala ang magpakigangot pero sa ila sini nga mga himata kag sa mga close friends nila nakatigayon sila nga magpakigangot isa man ini sa mga na-share sa isa ka nurse dito iya sa may area man sang Israel karon kag subong man sa bahin sang Bahrain no mga lugar nga may mga military base to bala bombohana ngati kung dito gani iya sa may Israel to sa kay sa isa naton ka Bombo International Correspondent to pati ang tayog mabatyagan pa nila bisan malayo-layo sila ti how much more sa mga area nga malapit-lapit iya sa mga base militar nibla kag subong man may pipila kita ka mga kuturan from Iran nga nagapalabot man sang minsay so far safe sila amo lang tong isa to ka overseas Filipino worker ngati tuman gid ya unfortunate nga sining kapalaran nga naulamid sa sining kinagamo bombohana. Yes, tama gid na Bombocham. Isa diri sa mga na point out man sa Peso Iloilo City ang isa sa mga challenge diri sa mga OFW ang ila man of course nga mga mental health kahit yung mga na trauma man ini every time nga maghuni diri ang siren and alarm man sa ilang mga cellphones nga mayara sa bombing sa liwat and also man sa mga malapit sa mga areas but then ani ang pasiguro man sa sa record man diri sa Peso kag forward man sa may Peso o kon barangay employment services office nga sila ini nagadirekta sa mga pamilya sa gining OFW nga wala sang may nasamaran kag safe ini sila tanan man sa bahin sa Middle East Bombocham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa sa imo siniya nga report. Check ko naman this time sa bahin naman sa probinsya sa Iloilo. 128 ka mga Ilonggos initial nga na record sa Public Employment Services Office nga naipit dito sa kinagamo sa may Middle East.
Iniasabahin naman sa record sa probinsya. No, sa aton sinikiron niya nga mga kasimanwa. Di mas mayo kon mahtagan man sa nagakigo sini nga pagtamod ang aton sini nga mga kulturana kay sa kasubong sini nga mga sitwasyon dinto. Why man ni sila sang may ginasaligan? No, why naman ini sila sang may masarang pabi iya nga mambal nimo nga madangpan mo ti kon aktibo ang aton siniya nga mga opisyales man sang aton sini nga gobyerno makahatag sang nagakigo man sini nga pagtamod ti do hindi man hindi man hatagid sang tuman sini nga pagka pangalisod sa bahin karon sa aton sini nga mga kabumbo ngayara sa luwas ng pungsod particularmente dito sa may Middle East area. Check ta si Bombo Paulina Piliora sa iya sini nga follow-up report. Pao sa report, please go ahead. Naka-record rin Bombo Chames ang 128 ka mga overseas Filipino workers o kon OFW ang Public Employment Services o PESO Province of Iloilo. So nagapadayon dari nga ginagamo sa Middle East. Bombo Chames sunod rin kay Cynthia Dario ang head sa Public Employment Services Office sa probinsya sa Iloilo nga ining mga Ilonggo ang yara initially ining mga Ilonggo ari ini sa bahin sa United Arab Emirates o kon UAE, Qatar, Dubai, kag Kuwait, pero may ara pagid as of now nga pakigangutan diri sa peso pero wala pa diri ma-identify kung pila ang sa Kuwait, pila diri sa Qatar, sa Dubai, sa UAE ang mga Ilonggo bat amo pa ni ang ginapadayon nga gina-consolidate man sa peso. Samtang yari naman ang mga banwa kung sa diin naghalin diri ang mga OFW sa Oton. Bombacham may ara man din nga na record Oton, Tubungan, New Lucena, Santa Barbara, Haniway, Putotan, Cabatuan, San Enrique, Barotac Viejo, Anilaw, Dumangas, Badyangan, Kalinog, kag Gimbala. Sa mga nasambit diri nga banwa like Putotan, Kalinog, San Enrique, kag Gimbala, ari ini sila sa unsafe nga status. Although nga minimal Bombacham bangod kay sa mga nabatian bala nila nga linupok sa direkta sa ila man diri nga ginatiran apang sa kabugusan wala man diri kuno sang may na record nga yara diri sa Katalagman. Nagamando man diri si Governor Arthur Defensor Jr. nga hindi na maghulat kuno diri sa datos sang OWA sang Department of Migrant Workers. Sabay madirekta na lang sa pamilya diri sa mga OFWs sa probinsya pinaagi man diri sa municipal kag barangay peso sa subong man sa pag-activate diri sa mga emergency hotline. So ining 128 nga na-account diri sa peso is reported sa ila sang mga municipal peso or may ara gid mismo OFWs ang nag-istorya sa ila through their emergency hotlines. So ginalauman nga in the remaining days dire or in the coming days, nga magsaka pa ining numero sa mga OFWs nga magapakig-angon sa opisina bangod padayon pa diri ang pagbasanay man sa mga pungsod sa Middle East. Pabati bala nato ng ato ng interview kay Dr. Cynthia Dario, ang head sang PESO Province of Iloilo. Since na-activate naton ang aton nga Bulig Ilonggo Help Desk, pinaagi sa pagpusang aton nga mga emergency hotlines, may ara kita 128 nga mga Ilonggo affected dito sa Middle East nga na profile. Of course ini nga datos naghalin ini siya sa aton nga mga backbone sa grassroots. They are the OFW associations, ang aton nga mga municipal peso managers kag ang aton nga mga barangay peso coordinators. Dako gid ang bulig nila sa aton kay sila ang naghatag sa aton sang real time nga data. Kag ini is of course ano gid siya fresh or bag-o gid siya or kumbaga real time nga data halin sa aton nga mga kabanwahanan. Ang ining 128 naghalin sa UAE, naghalin sa Qatar, and of course there are those nga halin sa Dubai, Kuwait. So mostly amo ni ang ginhalinan sang sining 128 naton nga napipon nga Ilonggos dito sa Middle East. Oo, napaina ini naton ma'am pila sa Kuwait, pila sa UAE or wala pa naton napain, and that's what we are doing right now. Gina-consolidate sang akon nga team para mabalaan gid naton kung pila ang naghalin sa specific nga country. So as of now, sige pa gid ma'am ang sulod sang data sa aton. So we are expecting
expecting ang 128 nga ini magadugang pag ini hasta in the days to come. Oo. Ining 128, ano ni sila ma'am? Personally, nagpakigangot sa hotline nga gin-post ninyo sa Bulig Ilonggo sa ilang nga family members, and ano ang mga remarks diri nila ma'am kung anong luyag nila nga matabo sa ila? Ang 128 nga ini ang naghatag sini sa aton sang ilang sitwasyon are ang aton nga mga municipal peso managers kag OFW association presidents, and there are those also nga nagpakigangot sa aton pinaagi sa hotline naton nga gin-post nga nagapalabot sang ilang nga sitwasyon didto. So, situation ang ginapalabot nila? Yes, situation ang ginapalabot nila. So, as of now, wala pa man kita may nabaton nga gusto magpa-repatriate kaya di ang gani naton nga canceled ang tanan nga flights, and tanan sila nagastay sa ilang mga kabalayan ng mismo or sa shelter kaya every now and then sige pa ang linupad sa mga missiles dito. Any recorded ma'am kung may ara sang directly hit na agyan sa missile ang ilagay na istaran o kung may mga nasamara na abi dito ma'am? As so far, kabay pa nga wala, no? Kag wala pa kitang inabaton nga nasamaran halin dito sa sagwa. So as of now, no, siguro isagid is ang pagpamati sa ila through their calls, isa na ina nga makapahagan-hagan man sang ilang nga balatsyagon nga ti ang aton nga gobyerno nagaulikid man sang ilang nga sitwasyon, and if time comes nga magpuli na sila diri, then we can assist them kung ano ang bulig nga gusto nila pangayoon sa aton nga gobyerno, and siguro ang aton man nga ano sa ila sa subong is continuously monitoring lang gid sang ilang sitwasyon as of the moment. As of today kaina, no, ang aton nga gobernador naghambal nga ti we will just closely monitor gid anay sang sitwasyon kag bal-ano naton ang kondisyon sang aton didto nga mga Ilonggo OFWs. Si Dario Bombacham ang head sang peso. So subong may panglabago na lang naton basi may nagapamati balak nga or nagatan-aw diri sa aton nga mga sa lawas ng pungsod, o we na-post ini siya Bombacham sa aton man diri nga Facebook page, and at the same time sa Facebook page diri sang peso ining mga numero nga pwede diri nila matawgan. So una diri ang 099899056663, sa isa pagid ka numero 0917754333, ang isa pagid 0910005468 0916758356 kag 0995931092 kag isa pagid amo ang 0917881788 kag 09616804428. So sa liwat available ina siya sa Facebook page ng Peso Province of Iloilo kag sa aton man diri nga Facebook page, but as of now nga may ara na gani nga nagakomentar man diri sa aton nga may ara pagid sa taga Banwa diri sa Leon, pero amo nga nagapadayon nga naga-consolidate man ang peso kay padayon nga nagasaka or naga-increase man diri ang mga OFWs nga nagapakig-angot sa ila. May ara nga nagpabutsyag nga kung gisa nagadula-dula diri ang ila man nga signal, but amo nga isang ginakakulbaan man sa mga municipal peso man nga nagapakig-angot dito sa mga OFWs, pero naga-contact man balik no as soon as nga magbalik diri ang ilang signal. So for the meantime, ang iban hindi man gid sila nga mapa-repatriate gilayon kay wala pa man gani isang flight, pero ang iban do makapahagan-hagan malang balasang ila diri nga matsyagan kung may maistorya sila sa telepono Bombacham. Aha, kag isa pa sinadira Bumbo Pao magluwas nga may istorya sila, may pautwasan sila sa ila sini nga kakulba ni mas mayo gid nga may baluan man sa ila sini iyang ila man sini nga pamilya nga safe sila sa nagkalinain man sini nga lugar diya sa Middle East nga pisar nga tiamo ni karon na masami naton makita, masami naton mabatian. May mga reports sang paglinupad sang missile, pagbinombahanay, no? Why gid sang may makabutang sa mapahamtang sang paminsaron kag balatyagon ang pag-communicate gid sa miyembro sang pamilya nga nabilin diri sa Pilipinas.
So, ang ini nga mga panglawag naton, although in general okay ang ilang nga kahimtangan, pero man may nagabatian nga nilupok, may nakamakita sila nga naga-intercept yun diri nga mga air defense sang mga pungsod man kung sa diin sila nagatner. But muni nga keep in touch man kag ang authorized gid no nga mga government agencies naton nga ginapakigangutan man or naga-coordinate gid didto mismo is ang OWA kag DMW dere Bombachak. All right. Ini si Bomba Pauline Dimitri Piliora, and this is Bomba Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid Bombo Paulina Piliora sa imo sining follow-up report. So bisan pa paano mayo ini nga balita ang safe ang yara man sa mayo sini nga kahimtangan naton sini nga mga kabumbo, mga overseas sa Filipino worker nga mga Ilonggo ara karon sa Middle East. Tiyanon mo kay kinahanglanon gid nga magpadulong sila sa luwasang pungsod para iyang makadawa-dawa makakita sa trabaho nga ini sila ang makasupot-supot kag matigayon nga ila sini nga mabatak ang ilang mga pamilya diri sa kapigaduhon nga nabilin sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini nga mga kasimanwa tiamo ni silang makabig mga overseas Filipino workers, mga bagong bayani. Apisar nga ti malayo sa ila sini nga pamilya, ila sini nga ginasakripisyo dito ang kabudlay man lamang sini banwa nga makasupot kag makapadala para nga matagan sa mayong buwas damlag ang ila sini nga pamilya na birendris pungsod Pilipinas. Tisag karon iya dra sa bahin sa Middle East amo sining sitwasyon tensyonado magamo way kakabalo ko nanuras malupad ang mga missile to o kung nanuras binumbat suwanay naman sila sa bomba. Pero sa gyapon ti pangamuyuan talaga aton sining mga kulturan ara sa Middle East. Nga sa karon ti amo na isa man sa mga makabing naton na ipit iya karon sa gera. 32 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa. Mga barangay sa syudad sa Iloilo nag-implementar sa no parking ordinance sa balikawan ang pagdelay sa pagresponde sa Bureau of Fire kung may sunog. Ang pamangkot sa mga kabarangayan kada Marso lang na o kung all throughout the year man ginapatuman nyo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapana. Plus wala de Iloilo, Billboard of Activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang ikahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace,
nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ang ila mangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masamigin na tunaan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Batuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer kung 4 ka oras lamang sa 39 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang bombo na isudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Marso 2 kagapon ginanunsyar ang Fire Prevention Month kada bulan gini sang Marso. But before sang Fire Prevention Month, may pila ka mga serye sang sunog nga nagluntad hindi lamang kay diri sa syudad sang Iloilo. Pila ka mga concerns sini naton. Una-una sa aton sini mga kamumbo masamigi diya nga problema ang kagutok sang lugar, kagutok sa mga alagyan para iya nga makapenetrate ang aton sini mga katapo sa Bureau of Fire Protection kag pila ka mga fire volunteers, no? Iban sini nga mga problema is that kati why sila sang fire truck, no? But sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Sa karon driya sa bahin sa syudad sang Iloilo, hindi man lipod sa ibalo naton driya ang majority sa mga kabarangayan ang makabig naton nga hazard or fire hazard, may fire hazard sa ila, no? As a matter of fact, last time to aton sini nga pakita diri sa inyo ang mapa bala
courtesy of the Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kung ano nga mga barangay ang fire prone or ang may mambal naton delikado kung may magluntad sini iyang sunog bangod man sa kaikit-ikit sang pamalay kag although nga ti ang iban sini may mga barangay roads, ang iban sini iya nalakip sa national road ang ila sini nga barangay, and yet sa aton sini Makabombo may ara sang problema sa accessibility sini. Bangod nga kung wala sang illegal structure sa aton sini Makabombo ginaparkingan. So gina-observe ko nung subong parking ordinance sa mga kilid sa dala, no? Check na bala si Bombo Jomar Avilla sa iya sining follow-up report. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Istriktong ginapatuman sa pinakabarangayan diri sa syudad ang no parking barangay ordinance, no? Ini agod nga hindi makasagabal ang mga salakyan, motorsiklo, tricycle o konsikad sa higad sang dalan sa tion niya sang sunog. Kay ti mahibaloan naton, no, nga nagapanguna nga challenge karon sa katapos sang Bureau of Fire amo ang obstruction, no, sa dalanon sa tion kon may ara sang sunog. Ti timing man ni subong naga-observe kita sang Fire Prevention Month, no. Bumutsam sa subong sini ka bulan sang Marso may kantanan sini ang pila sini ka mga barangay nagapatigayon sining monitoring, no, kung istrikto sining pagpatuman sang ila sining barangay ordinance, no, nga ti ang tuyo sini agod nga makalikaw sa sining obstruction kag the same time makabulig, no, sa pagresponde, no, madasig nga pagresponde sang katapos sang Bureau of Fire sa tion sang emerhensya. Isa diri ang natigayon naton diri mapakigangutan ang Barangay Est Baluarte, no, sa may distrito sang Molo kay may ara ni sila sang existing ordinance. Bumbutsam siguro sa 180 do Est Baluarte lang ni ang ambot lang kun ilala ni ang barangay nga may ara sang barangay ordinance nga nagapatuman sining no parking, no, sa aton sini ka mga kabombo based diri sa barangay ordinance number 1. Ang ordinansa ang naga-istrikto karon, no, sa pagbawal sa pagpark, no, sang iban sini nga mga bagay kaangay sang o kanining mga salakyan sa National Road. Kay Balamote may part sa National Road sa Isbaluarte, Barangay Road, Alice, and sidewalks o barangay sa Isbaluarte Molo, no, within jurisdiction sang nasambit sining barangay Bumbuchamp, no, sa aton sining mga kabombo. So ang ining ordinansa madugay na ni nga nag-exist karon sa barangay kag ginakabig ani sang nasambit sining barangay sa pagpakigangot naton kay punong barangay Jan Gary Patnubay sa nasambit sining karon nga lugar. Ang ining implementation ang isa sa ginalantaw sining makabulig, no, sa paghaganhagan pag limit, no, sa mga naga-illegal nga naga-obstruct sa dalanon ako naga-parking. Bumutsam sa sining nasabit nga ordinansa ang first offense 500 pesos sa ining multa, second offense 700 pesos kag third offense ni ang 1,000 pesos sining multa, no. Sino sa natungdan antes man sila nga magmulta so gina-remind nila anay, no. Pero kung hindi na gid mapati, that's the time nga may first offense, second hasta sa third offense ang multas ini o violation sa aton sini nga mga kabombo. Kung matikitan i-settle ini sa barangay sang East Baluarte. Kag kung sige-sige hasta sa third nga duay sang response sabi ang ining tag-iya, so paalarm nila, no, gina-coordinate ini nila sa Land Transportation Office kagang LTO, no, amo na naya ang bahala, no, mag-assess sina kung anong mga violation sini karon dugang bumbutsam nga nagabayular sa ila sini nga barangay ordinance. Tisuno sa kay punong barangay Patnubay ginakabig sini karon nga dako sini nga mabulig, no, sa ila kay ti sa tion sa emerhensya sila man sigahapon ang kaluluoy, no, kung hindi ma-limit ining mga illegal nga nagaparking sa higad sang dalan. Aribla ang naging kabahin sa pahayag
ni punong barangay John Gary Patnubay sang S. Baluarte Molo. Ang sa atong barangay no Jomar no may ara kita nga ordinance na nga no parking sa aton nga main road no sa aton mga kadalanon no kag kami ara kita dapat nga permi kita may road clearing kita sa atong barangay mga tanan nga obstruct sa aton barangay dapat naton nga kwanti mi ara ginakuis ang hindi ginato malikawan mga tungol nga parking gyapon pero ginakuha naton ano kay ti gusto man naton ga request man kita sa city pagid nga kung pwede pagid mabuligan regarding sa nga dira sa atong barangay mga illegal parking kay para makamuano gid sila no ibad ma-clamping dabi o paanan sa aton syudad mas nako pagid nga bulig sa aton nga ordinance sa aton barangay kag sa syudad. Mali anong pangsyon gani sinikap sa tiyon nga may madakpan kamo nga naga-illegal park anong proseso sina? Kami da nga nga penalidad no. Ang first offense namon is 500, ang second offense namon is 700 kag ang third offense namon 1,000. Amon nga ordinansa no. Da sa amon barangay. Okay. So mali kamo gid nga ticket kap. May ara kami no, may ara libis may ara sa binigid sa main road. May ara kami na ginabutang nga papel no nga may ara sa mga warning, mga first offense being na warning nga lain namon. Kung magsige-sige amo na ginanamon nga makadtos barangay kung gabayola sa aton ordinansa nga magbayad sila sa ilang penalidad. Sa imo kadako nga bulig ni kap in terms karon sa mga sunog abi no? Kay kalabanas mga barangay wala to ang on-road parking kapitan anong makabulig ni ang inyong programa nga ni inyong ordinansa sa barangay ko ginamabulig no ko sa atong barangay Bobo John Mar no kun kooperar man ang atong pumuluyo sa atong barangay hindi man naton masarangan gid kung kita lang no kung paagi sa atong pumuluyo may kooperasyon sila para in case nga may matabo mas mataway ang pagsulod sa aton responde sa aton mga bombero sa atong barangay so ay nga mo na gani ginahambalan gina sila nga okay malalatani kung mga dali lang ara lang may pero kung steady kita nga parking daw hindi kita guro pwede sa atong barangay kiti may ara kita ordinansa. First offense 1,000 pila ka offense na kap? First offense naton is 500. Ang second offense naton is 700 kag 1,000 ang aton nga third offense. Second offense ba ano matabo? Batuwing na naguro sa city naton guro pa-clamping na ito takot ako pag ilang nila penalidad. Mga balik-awot ng mga matig-agi guro na. Kaya ginaplastar man naton sa ilad Jomar no hindi man na para lang sa kabarangay para gina sa aton nga safety sa aton nga bilog nga barangay kay hindi kita ko sa pras na may masulod gina hindi na ko sa bis nga two way may mo na lang one way kaya mo na isa naton kapagi man no ngati way man tanatani kaga sa ila no ngati ga asenso man ng tao pero dapat itanahon nila sa aton pumuluyo nga hindi kita maka-obstruct sa atong barangay sa illegal parking kaga para plastar Manila no nga kung magpakal sila kan dapat may parkingan sila ngaila. Nabatian si punong barangay John Gary Patnubay sang East Baluarte sa may distrito sa Molo. Tikon sakto nag-agree gid ako kay Kap Patnubay. Kay kumo nag-asinso ka siyempre ga-improve mo pangabuhi kasarang ka na magbakal sa mga luyag mo for example luyag mo motor, luyag mo tricycle, luyag mo salakyan isarangan mo na baklon pero tandaan mo gid kag i-konsiderar mo man nga hindi kumo kay nag-asinso ng kabuhi mo ibutang mo ya sa lang-alang ang sitwasyon sa mga kabarangay mo nga nagahimakas pa lang para nga mag-asinso man. Amo gani no ti amo nang masaming obserbaran nato hindi lamang siguro sa Baluarte ano. Sa pangkabilugan na damo man ta makita sa among sini nga sitwasyon galing iti specific ang sa kay punong barangay Patnubay kay may barangay ordinance sila magluwas nga may ara sa city ordinance may kantanan sa sining no parking sa mga roadsides ginapatuman man sini nila sa ila barangay separately kag kun ang mga barangay official or kung sino man ang gintukahan dira sa barangay nga magpangdakop kag magpanguligtas ang ila sini iyang multa ti mas mayo kag pinagi sini mangin mapati no or matuman
ang mga kauturan naton nga ti kung no parking gani, no parking ina dira kay eksakto na ginambal ni kay punong barangay Patnubay, hindi niya kay para sa mga barangay opisyal hindi niya kay para sa kun kay sinoa, para ini sa kayuhan sang tanan. Kay hindi nato niya mapakot Bumbo Jomar mo, no? Kung may magluntad nga emerhensya, bisan hindi man ina sunog, wa iya sa may makahambal sining sa sunod nga semana, Miyerkules nga adlaw, may maagi dira nga emergency. Sa amo sining adlaw, may matabo nga amo sini. Sa dason nga bulan, may amo sini wa isang may maka tumod sina, no? Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. So therefore, para nga waya sa anuman nga sa isang huol, obstruction or whatsoever, dapat ang aton sini nga mga dalanon ang wala sang illegal structure o kung why isang mga nagabalabag or nagapark diri nga mga salakyan. Amo gani no. So isa na no sa gina-implement tig pabangko ta gani si Kapatnubay nga basi kun may ideya sa kun din pagid nga barangay ang may amo sinang ordinansa bumbot sa do nagayom homeless cap. No, so basi kun sa 180 isa lang no ang may amo sining ordinansa nga naga-stricto karon sa sining mga illegal nga naga-park no nga mga salakyan kay bala mo kun may barangay ordinance ado laing gid kun may barangay ordinance kaysa wala mo no kay ti kisa kun istorya lang ti basi sabton kapas ng tabo pero ti kun may basihan do ngipon bla no ang pagpatuman sining pagsulundan sa barangay ti way man sang rason sang iban sining mag bais pa karon. It's a matter of enforcement, Guro Bumbo Jomar. Kay bisan wala na yan sang ordinansa granting may ara sang pagsulundan kita sadto nga may ara may kantanan sa barangay clearing kagagin patuman naman ng clearing ordinance tapos gin painsindi gin pahangop kag nabalaan naman sang tanan nga punong barangay sini nga ang mga dalanon hindi dapat iya pagbutangan sang obstruction dira why sang illegal structure why sa nakapark nga tricycle salakyan, four-wheel vehicle, sedan, pick-up, SUV, or whatsoever, dapat clear ginadira para nga magyan sa mga salakyan nga kung hindi man iya sinibanwa for emergency purposes for alternate route kag ti gamit kidya sa mga salakyan way kita nagbutang iya sang dalan para parkingan Bumbo Jomar. Amo gani no pero ti kun amo nang obserbaran ta duay man gina stricto kay way ginapatuman. Way man ginapatuman. Oh. Iti hadlok man mga barangay official hilabi pa yang lapit na ng eleksyon. Hadlok man sila karon pangdakpon mo na da kag damo-damo gali na pamilya kun ti sapiak na tombuto. Ay ti dayon gali subong eleksyon mo no? November. Kita mo sige na gani ang registration subong. Ati set aside lang guro na ya. Why siniya nga sit nga kung ano nga sahi isang set aside diri amo niya matutuon nga talaksan sa isa ka leader sa barangay. Nga kung ano ang yara sa pagsulundan, kung ano ang dapat sini nga himuon, amo niyang himuon. No, hindi kumo kay lapit ng eleksyon, hindi kimo iya magpatuman sa mga ordinansa dira. Ti sinong nagasuffer? Paborable niya karon niya sa mga batinggilan No? Pero ti kung lang taon sinini mo, kung mag-amo lang sa gyapon niya mentalidad naton, ti dira lang kita kutob kag kung may magluntad way tama na pangayo nga sunog, imbes nga mambal naton abi 1, 2, 3 lang kabalay ang masunog, partially damaged pa, ti mahimo iya siniya 3, 4, 5 hasta 6 or hasta 10 kapilo totally burned pa. Kung padayon nga magpadungol kag hindi pag-ikonsiderar sang mga batinggilan kag mga sarawayon nga mga pumuluyo. Kag tampuhaw nga mga barangay official nga kay kumo lapit na ng eleksyon na hadlok magpatuman sang aton sino mapagsulundan. So abo na no kabay pa nga ti sa 179 nga nabilin basi kun i-adapt Manila ang amo sini nga barangay ordinance sang East Baluarte bumuchamp no sa kun paano nga ti manginihemplo do bang sample bla no sa pagpatuman sining barangay ordinance sagod nga ti makabulig no sa paghawan sandalan the same time ang makabenefit sina solihiti sa tion sang sunog
amo man ang mga pumuluyo sa barangay Bumbutsam. So muna no, ang iban sini check ta pagidugang kung ano man ang ila sini karon nga mga preparasyon kay magluwas sa East Baluarte no, kadamo pa sa mga barangay diri sa syudad na ang problema on road parking no, illegal parking sa dalan ang ti halos hindi na malabayan sa mga dagko sini salakyan, especially ang mga bumbero no, ang fire truck sa tion sang ginatawag sini nga emerhensya. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa. No need to replicate, no need nga sundon pang ginapatuman ni punong barangay Garipat Numbay. Kay sa aton sini nga mga kabombo, ara na sa aton sini nga pagsulundan, ara na sa aton sini iyang alagi. No? Sa aton sini nga mga kulturan. Hindi lang kita makasigurado gid kung sa gyapon ginapatuman adtong ginasikyar sang Department of Interior and Local Government ang tagsa sini ka mga LGUs man. No, kung bala nagasunod sa sining pagsulundan. Kay sa madumduman naton sa Chimpo yan ni former President Rodrigo Duterte, no? There was a time sini Banwa nga naghambal ang former president nga ang mga dalanon ibalik naton sa publiko, no? Ibalik naton sa publiko pagyantas ang salakyan, hindi kay ipagamit sa kung sino man nga mga pribado dira o kung ginanegosyohan ang mga dalanon sini naton. Ti ko madumduman nyo pa may mga clearing operations nga ginpatigayon. Grabe ito nga clearing operations adto sa Chimpo ni former President Rodrigo Duterte nga man. Ti kay ang pronouncement sang former president ang hindi makakomply within 1 month kasuhan ko. Pwede masuspend, no? Ti kunti alsa kag 24 alatrasan sa mga alkalde. Ti kunti mando na yun mga alkalde, clear nyo na, no? Pagkatapos adto, ti way nakitak balo kung ano pa ang kung sige-sige pa niyo kung whatsoever. Saway naman lang. Balik naman sa pagpark skilled sang dalan sa aton sining mga kasimanwa, tapos ang aton sining gobyerno do sa mga into man, sa aton sining mga kuturan nga man. Ti may mga dalanon ipakayo 2 lanes, simon 4 lanes. Pero pagkahuman 2 lanes naman gyapon kaya magtimbang nga lane nga gindugang ginparkingan. Tapos ang sa tunga kalkalon naman para magkwartahan naman ipa-repair naman dayon My goodness. Tiyan mo nang plastada diri sa pungsod Pilipinas. Alam di ang mga tawo para kundiin lang kag sano nga pamaagi maka pangumisyon sa kwarta sa gobyerno. Sa aton sini nga mga kabumbo, tilang tawan nyo bala? Lantawan nyo bala ang mga dalanon sang una, sang Chimpo nga istrikto ining clearing operations. Sa aton sini nga mga kauturan. Tama tawhay, kung istriktuhan ang clearing operations, taway-taway gid. Nga man. Agi ka bala dira sa agi ka bala dira sa tubang sang SM Iloilo Terminal Market. Sa aton sini makasimanwa bisan. Butangan mo na sa swimming pool nga Olympic size. Tawhay! Pag yan sa tao na, kay ginaistrikto. Adlaw-adlaw, kung ang area, hindi pwede parkingan, may magparking dra, dakop. Ti nga dira lang yung ginapatuman sa hugotaw. Paano abi kung implementar taman ina sa pangkabilugan diri sa syudad sa Iloilo? Ano ayhan siguro katawhay sa mga dalanon sinandri naton. Wala observation lang na testingin nyo bla, bisa na mo ni oras kadto kumutusbong. Labayk mo da. Palibot sa Iloilo, SM Iloilo Terminal Market. Bisan ido gani kag kuring na huya magtabok-tabok. Kadto inyo bla subong. Tawhay kinadaya. Tiking gamay lang ya banwa. Dakop dayon mo. Titani, kung amo sina kay strikto sa bilog kapang kabilugan yung siyudad sa Iloilo, ano siguro katawhay? Ano siguro kasulhay ang dalagan sa trapiko? Ang pamangkot sa kalabanan nga dira mapatuman nga sa iba nga barangay indiaw. It's a matter of political will. It's a matter of kung paano sininimo i-enforce ang ordinansa. Kung wala kaya balls, kung ang imo balls, meat, meatballs, siguro
sigurado ako, hindi mo ginaya mapatuman. Dapat ang balls nimo sa pagpatuman, sini mga pagsulundan, no? Mga solid rock o kon iron balls bla. Hindi lang kay iron fist, no? Pati balls dapat fist man. Sobra na yun kung mag-fist mo yung balls mo engineer, di ba? Iron balls man! Oh? Sa aton sinima kasi manwa? Oh, tingin na challenge na to ng city government. Kung mapatuman yun dira sa palibot sang SM Iloilo Terminal Market, why not ipatuman tamanabi sa bilog sini nga syudad sa Iloilo? Nga gamay-gamay lang dira nga basta hindi gani parkingan area, dakop dayon, ikarga dayon sa truck sang Iloilo City Transportation na Traffic and Transportation Management Office. No? Ni retired Colonel Oldarico Grabanzos. Tiyagyan mo da, tawhay gidya mga kauturan. Oh, ipatuman taman inabi sa mga kabarangayan, abi. Oh, sino nga mga punong barangay, no? Hindi man tanan may balls kay kadamo man sa babaye nga punong barangay. Oh, sino abi ang may guts sa lugar. Sa lugar ang guts, hindi kay guts nga wala sa lugar. Sino abi ang may guts nga punong barangay nga ang guts niya ara sa lugar para nga magpatuman kag i-clear ang iya siniya nga area. Sa aton sini nga mga kabumbo. Wala na pagpanghangkat naton ina sa aton sini magkasimanwa kung nahambalan tagani ang mga vendors nga hindi lang kamo na magbaligya sa muning adlaw. Pwede tamang guro mahambalan ang mga nag-illegal parking nga hindi na kamo diri magparking. Sarangan guro ka city government na. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pagpanghangkat naton ini sang sa mag-cater kita ya sang evacuees nga na upos ang balay sang sunog. Di ba? Dapat ang target naton zero fire incident, zero casualty, zero evacuees. Sining fire prevention month. Kiti, fire prevention month gani. Hindi bla? Di pananglitan nga kung may sunog yun man maggaluntad, pahilayo lang. Maka-access gilayo ng aton sini makatapos ang Bureau of Fire kag mga fire volunteer para nga mapalong kag mapatay sini ang kalayo. Ang hindi na maglapta. Di paano sila karon matungdan ilang sini nga trabaho kay hindi kani-kagi kami nagabalabag sini nga tricycle, may nagabalabag nga tricycad, single nga motorsiklo, may sedan, may pick-up, may SUV. Pero sa tubang sang SM Iloilo Terminal Market, ito tawhay. Gamay-gamay lang alabang dakop. Gamay-gamay lang alapaw. Karga sa lakyan kaga impound. Taniya mo man na sa pangkabilugan diri sa syudad. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sini nga pagpangalagad standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya mablang cover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Mga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Biso nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtip. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa internet mga kabombo. It's a brand new month. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Salamat yid sa kay Bombo Pauline for taking care of the program sang Sabado. Madamang salamat gid and hello and welcome sa inyo tanan mga kabombo. As I have said, bag-o nga bulan na kita, Marso 2, tuig 2026. Pero may mga atakihay na yan nga nagkakalatabo dito sa Middle East. So we continue to pray for world peace. Sa sininga hapon, padayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga kasaysayan. Kag kabay ang inyong mga istorya, ara na, kag on the way na. Salamat sa mga nabaton ko na, mga stories diri. Bago lang gid, mainit-init pa nga ginhatag sa akon ang mga istorya nga ini, mga 4 envelopes ang aton nga nabaton. I just hope nga kamumadira ang inyo man nga mga istorya natapos yun na kag napadala nyo na. If wala pa, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na kita sa pagbabati sa atong ambahanon this afternoon from Adrian Vicencio. Kiss broken hearts goodbye. This is again Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. The times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurts. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved
you, needed you. But never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. His broken heart goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Beautiful song para sa sininga hapon para sa inyo from Adrian Vicencio, Kiss Broken Hearts. Goodbye. Oras naton, it is now 16 minutes after 2 o'clock. Sa inyo tanan nga arat din na nag-upod sa aton. Thankful gid ako. Salamat gid, and I'd be more thankful if ang inyong makasaysayan ara na gid kay nagapadulong na diri sa akon, and hopefully mabaton ko na the soonest. Uy, may mga suki gali kita dira sa Leon nga nagapamati gid, and kabay ang mga istorya nyo, palabot nyo man ha diri sa KLP. Nelben and Mary Jane Ambulyo sang Kamandag Leon, also Ninette and Uwa Kapalay dira sa may Buga kag sa ilang beautiful daughter. Salamat gid for listening and for watching. Ma'am Nadet, good afternoon man sa imo kag kay Nels. Ari na kita sa ato nga first story sa sininga hapon, continuation sa story ni Mark of Tigbawan. Nibutangan niya di ang iya nga final story na kuno. So siguran ta, it says, hello, Tita Regine. This is Mark of Tigbawan, and I'd like to thank you, Tita Reg, for reading my story, ang previous story ko. This is the part 2. So, ako nga istorya nga ginbasa mo last Friday, February 27. Gapangayo ako sa pasaylo tungod nga do hindi pa ako kabalo kung ano kag paano ko i-plastar ang storyline. So, ginpamatian ko gid ang imo narrations ang story and advices, pero feeling ko, daw kulang ang akon nga story sa imo. Sakto na to. Naganyat gid ako una nga i-share ang story ko tungod kay ang ako nanay, listener gid sang Bombo, kag nanamian ako mamati every time nga ari ako sa vacation. Kabay pa ang ini nga life story ko, mangin example or mangin lesson sa iban nga mga students. Tita Regine, after ko nga nabombo that time, amo ni siyang nabombo kay ti na dula siya ya, naglayas siya, naglagaw-lagaw siya diri sa syudad sang Iloilo kay kinulbaan siya.
Sanggin threatened to siya sa school, no? So, padayunon ta. After ko nga nabombo that time, gintagahaan ako sang chance ng akong parents nga mag-eskwela. Puli-puli everyday. Alas 6, halina ako. Kag nag-abot ako sa school, mga alas 7:30. Kag maabot naman kami sa balay, 6:30 p.m. naman. Iba ang environment sang high school ako. Doon na ni mag-o ako, nag-cutting classes ako, etc. At that time, every day is a challenge para sa akon ang mag-eskwela sa Tigbawa National High School. Tanan nga mental health and emotional damages na agyan ko. Isa ka adlaw sa klase namon, may teacher ako sa science teacher. That time, September na, so start naman sang bare months. Ang akong nga classmates, gakanta kami about Christmas songs, kay ang teacher namon, ga-checking sa iya forms. So, ang ginkanta ko naman, do insulto na sa teacher ko bala, tiginsugid sa mga classmates ko ang natabo. Then, ginpalapitan ko sa teacher ko, kaginsumbag. Then, ginabalan ako nga, mapag-guidance office. Second threat ko naman. Ang natabo sa akon, doon natabo sa akon nga nahadlok gid ako nga nalagyo ako tita and nagsakay ako pa city liwat and naglululagaw. Abi mo tita Regine, ginlibot ko na ang city proper kag ang tinda lapas pakadto sa mall sa Mandurriao kag tubig lang gid ang akon nga ginainom for 3 days. Samtang nga naglagaw ako sa isa naman ka mall, dira yun sa may city, sa may Mabini, along Mabini. So after 3 days, at 4 p.m., nakita ako sang amiga, sang magulang ko sa amo nga mall. Ginpatanaw niya ako sine, kag gintawagan niya ang akon magulang sa amon that time. So ginsugat ako sang akon magulang nga lalaki sa city, agod pick upon nga mapuli. At that time, sa nagpuli na ako tita, puwerte ang kulba ko. Sa elementary days ako, si tatay kag nanay, kada Domingo na, hubog na si tatay. So every time magpuli, halin sa banwa, kinulbaan ako, no? Basi bakulon ako ni tatay, kaya mo na siya sa una. Hubog siya every time magpuli, halin sa banwa kung Domingo. Tungod nga ang akon bala tatay, ginabakol niya kami every time nga may gamay nga sala. To make the story short, ginabala niya lang ako, tapos ginpakaon, kag ginpatulog lang ako. Ang akon magulang naman, the next morning, ang nagbirabira kara sa akon. Kag didto that time, tungod sa trauma ko sa school, ginpaskip ako sa akon family for 2 school years. To assess man sa akon, no, kung ano ang natabo sa akon and to learn a lesson and everything. Iparealize. So, in 2 years' time, ang obra ko was panguma, mangot sang baka, and everything. Nag-giveaway man, kag nag-stop schooling, ang pag-stop schooling ko, to wait for my younger brother to go to school. Kag para man makagraduate ang older brother ko sa college. Isama na ka way to lessen the burden of my family. By the way, siyam kami kabilog, natuon ako sa ika-second to the last. So, Tita Regine, nag-high school ako, upod ang akong libayon. Sa amo na nga time, damo man ang natabo sa akon. Damo nga bullies ang naagyan ko. Nangin way of inspiration man ako sa mga nag-stop schooling diri sa amon nga mag-eskwela high school, bisan budlay. That time, ginpanami-nami naman ang dalan, so damo na tricycle and motor ang gabiyahe. Nakagraduate ako sa high school, top 10. Ang libayon ko, valedictorian. Nagkolehiyo lang ako diri sa Tigbawan, kag nanging religious org leader and outstanding student. Isa ka way nga na hubog sa akon or naghubog sa akon, ang isa ka pari nga naghatag sang advices and sermon every Sunday mass niya, i-mention ko gid, si Father Roy Britannia.
Nangin inspiration ko gid ang natabo sa akon. Kag nangin way ko to learn things. Nga ang mental health issues, ginkaya ko and nakaya ko. Tita Regine, isa na ako kasiman subong. Tita, hopefully maka-inspire ni ang short story kag ang experience ko. Hindi dapat pagsundon sang iban, kundi mangin inspiration nila sa mga may mga mental health issues nga ti binagbinago naton ang aton kaugalingon. Isipon gid naton, husto baladya, ginaubra ko o kung hindi. Ask advices from your family, especially from your parents, from your titas, your titos, lolos and lola. It is a must. So if you are Catholic or Christian, learn some advices from pastors and priests. They are also the best storyteller nga maka-learn kita some lessons spiritually. So hasta na lang diri, Tita Regine sa liwat, ako si Mark sang Tigbawan. So Mark, hindi ka lang gali one time, may naglayas-layas. The first time, amo to nabuligan ikaw sang Bombo, nga gindulong ka gito sa imo nga family. But the second time, 3 days ka na imo yung nadula, and then kundi indiin ka na lang nagakadto, tapos tubig na lang ang imo nga ginainom. But we're very thankful, no, that nothing happened sa imo. Nakita ikaw sang amiga, sang imo nga brother, kaging kuha ka sang imo nga brother. Kabudlay gid man, no, kung ka-quiet lang gid sa imo and wala ikaw sang mga ginasharean sang imo nga mga problems, sang imo nga gina-go through, sang imo nga mga fears. But you are right, no, sa mga kabataan naton dira, take it from Mark nga necessary kag makabuligid if we share our problems, we share our feelings sa aton nga mga parents, sa aton mga guardians, sa mga titos and titas, sa mga lolos and lolas, or even to our close friends. Kailaing gid na, no, nga may ginasugidan ikaw so that may makahambal man sa imo, may makalaygay man sa imo, kag basi man sa ilang maigihambal sa imo nga dira ka man, no, kag makarealisar bala, kag mabana-bana mo man ay hustugid man. So hindi ka maghimo sang imo nga mga ginaplano na nga himuon, mga options mo nga like say malayas ka naman, kay kadelikado gid na katama, no, hindi ka magpabalo kundi ka makadto. But your parents are very patient, kag siguro ginintindi kag nila kag nakabulig, no, ang 2 years gid ha nga nag-skip ikaw sang school. So that means nga na-delay ka lang gamay, but ang 2 years nga ato nangin ginhimo mo man siya, no, nga way para nga mas mahimo mo ang mga butang nga kung sa diin damo ka man sang may i-learn, and at the same time daw siling mo do nakabulig ka man sa burden sa imong mga parents kay ti nakahabol ang imo isa ka utod sa pag-eskwela, tapos ang isa mo ka brother sa 2 years nga to, no, nakafocus sila para nga makatapos man siya sa iya nga kolehiyo. And very good, because after all, sa tanan mo nga mga naagyan, nangin top 10 ka, nakabalik ka ikaw eskwela, nangin top 10 ka, nangin student leader ikaw, and now, isa na ikaw kasiman. Kaya kanami, gid nga gin-share mo ang imo inagyan, ang imong istorya nga ini, so that, no, ang iban man nga mga kabataan naton dira out there, especially ang mga estudyante naton, no, if you're going through something, it is best nga i-share mo ina to someone that you trust, so that may makabulig man giya sa imo, makahatag laygay, makahatag sang mga advices, and especially, no, sa imo gid nga mga ginikanan, because they should be the first people nga makahibalo what you are going through. Alright? So thank you so much gid sa imo, Mark sang Tigbawan. Maybe you're on vacation right now. That's why nga naka-chance ikaw nga makasulat diri sa KLP. 2:28 ang ato nga oras. Salamat sa liwat. And ikaw ang ato nga winner last week. So ma-istorya ako sa imo this coming Saturday. Hope to see you, ha? Mark sang Tigbawan. Magapanumbali kita with more stories diri sa KLP. Sa gihapon ka open ninyo si Tita Regine. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan.
kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ng Plazuela de Iloilo. Billboard of activities for March 1 to 7, 2026. Ang March 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love, ang ikahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, amo ang ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa March 6, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock songs and many more will all be yours sa Marso 7, Sabado, kaupod ang Val Trouble Band sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maggugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa Patuloy kita diri sa KLP at 2:32 in the afternoon. Next story is from Tatay Philip sa Silay City. Dear Tita Regine. Sulat ko nga ini bilang dugang sa akong sulat nga wala ako pang mabutang sa akon nga mga previous nga ginpang sulat. Pero antes ko padayon ng Tita Regine, maayong hapon lang dira sa inyo tanan, labi na gid sa imo. May ari pa ako istorya, parte gugma. Oo. Sa pag-abot ko sa Mindanao, nagbakasyon ako sa lugar sang akon mama. Ang akon edad manog 18. Kag didto gaestar ako sa akon tiya. Kung Domingo, nagabial ko kahoy sa ugsaran, kay kung Domingo wala kami obra, pero may nagaagi sa balay nga dalaga, kag upod niya ang iya manghod nga dalagita. Nakita ko nga kadaagi ya kung Domingo, kay tinagasimba sila, kag mag-agi siya, kanami sang ihumyo sa akon.
Kay ginalakat lang nila, kay tilapit man lang ang simbahan sa barangay. Kay ginpamangkot ko ang akong pakaisa nga dalaga, hambal ko nang, sino nang gaagi diri nga dalaga gasimba? Hambal ko kay Manang Crescin. Dalaga man, pero magulang siya sa akon. Hambal niya sa akon, si Chudora na ang iyang ngalan. Pagkadason nga Domingo, nagsimba man ko. Sa ulihi, natabuan gid nga nakaupod kami halin sa simbahan, kag ginistorya ko siya, kag nagkilalahay kami. Kag kada Domingo, gaupod na kami simba. Namangkot ko sa iya kung pwede ko kapamasyar sa ila. Siling niya, hindi pwede. Hambal ko nga akigan ka ni tatay mo. Hambal niya, hindi Siling ko nga biga pa nag-iyanan sa imo. Sabat niya sa akon, basta lang, hindi pwede. Sa ulihi, ginabala niya ko nga makadto ko sa Domingo sang hapon, alas 6. Sang dito na ako, kaginsugiran niya ako nga dugay-dugay, maabot ko nung iyang boyfriend. Kay bulaga niya, kay ako kuno, ibulos niya. Hambal ko, nga Sabat niya, naakig ko sa iya, kinangayo siya tubig. Tapos ginsunod niya ko sa kusina, kaghalukan, nga wala siya maglisensya sa akon. Amuna, nga bulagan ko na siya. Kag wala magdugay, Tita Regine. Nag-abot ang iya boyfriend, kag wala gid ko magpensar. Nga pakaisa ko man lang gali, ang iya boyfriend. Uy, kay layo ay man balang amon balay. Sang iya ngalan, si Rodolfo. Hambal niya, kas, ari ka? Hambal ko, oo. Tapos hambal niya, Tudora, ma-break na ko sa imo, siya ang ibulos ko. Tinagsabat ko, hindi siya lang. So nagsabat ang pakaisa ko, siya na lang. Hambal ko, hindi, siya na lang. Naghibi ang babae. Kag nagpauli kami nga duha sa pakaisa ko. Hambal ko, kas, pasensya gid, ako kabalo. Hambal niya, okay So sa piha ka bahin, ginimbitar ko sa ako ng amigo nga makadto sa ila sa piha nga barangay. Kay birthday niya, kag damo siya bisita nga mga dalaga kag soltero. Kay ginpakilala niya ang iya pakaisa nga dalaga, si Josie ang ngalan. Sang pamangkuton ko siya, kung pilang iya edad, siling niya 24. Pero ako, 18. Tiginambalan ko siya, kung pwede ko kapamasyal sa imo balay? Hambal niya, oo. Tapos mangkot ko, kung mga liyag ko sa imo, batunon mo ko? Hambal niya, oo. Residido ka sa akon? Hambal niya, oo, ang balon kong ginikanan mo nga mapakasal ko sa imo? Hambal niya, oo. Hambal ko, pasigalahog ka. Sabat siya wala. Tita, amo palang ko kasalapo. Kada hambal ko, oo, kag nagpuli ko. Pensar ko lang. Sagad na gid siya guro ya, sa mo na nga butang, kay 24 ng iya edad. Ako ya 18 pa lang, kag basi inog pamanaya na gid man siguro to ya. Amo nga nakapensar ko, nga hindi ko gid, kag hindi pa gid ako handa nga magpangasawa. So, diri ko na lang takpan ang akong istorya. Tita Regine, permi ako gihapon gipamati isang imong programa kada hapon sa KLP. Amo nga naganyat naman ako nga magpadara sa sulat dira. So, thank you gid sa imong pagbasa. Sa liwat, Tatay Philip, San Silay City. Very awkward nga situation, no? Dito mo lang yung gilinabalaan, ngati ang nobyo niya, pakaisa mo man lang. Pero tinagpangibabaw, no? You are both a gentleman, ngati ang kada isa sa inyo, niluyag na lang ang magpaiway, ang ending, siya ang nawadaan. Naghibi na lang si Chudora. Ay, maan. Anyway, so kinulbaan ka man to ya sa isa, kay di kada pamangkot mo, hala, huo na lang siya yung huo, ti siya 24, ikaw 18 pa lang,
gidman, no? Basi gidman niya, nagapangita na lang to siya ya, kag-ready, na gidman to siya ya to settle down. Pero ikaw, tiaw-tiaw ka, hindi ka pa yagali ready. Because very young pang gidman, no? Ang 18 anyos ng edad. Anyway, thank you so much, Gitatay Phillips, sa Silay City, and it's nice to know. Even ara ikaw dira, padayon ikaw sa gihapon sa pagpamati kag pagtutok diri sa KLP, kag padayon ka man sa imong mga pag-share sa imong mga istorya. Alas 2:39, magapanumbalik kita with another story, this time from Lovely. Sa pagpanumbalik sa KLP, padayon kita, kaupod si Tita Regine. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, Kaya diri na kita sa istorya ni Lovely, Dear Tita Regine. Mayong udto sa tanan, sa imo ko sa pamilya mo, to all my family members also, kag mga friends, have a blessed day. Bisan way ako gasimba o kakadto sa simbahan, pero kung Domingo, gapamati ako sa radyo, sa DYFM, sa misa sa Haro Cathedral, and every day, galantaw ako sa online mass. Gamagan ang heart ko and body pagkatapos. Tita, nahuya ako kung tani magsulat, kag basi may makabati isang imo nga pagbasa sini. Gani, please allow me nga i-hide ko ang palayaw ko. Pagkabati ko sang sulat ni Lola Isay about kaaswang, nagbalik sa panumduman ko ang istorya for how many years. Tungod sa nabatian ko nga istorya nga kuno nag-aswang kami. Hindi gid manugid kung sino nagpalapnag kadaya nga istorya. May-ari na sa thinking ko. Sang pagpamasyar namon ni Toto sa amon lugar. May isa ka babae nga hala na ako pangkot kun pula ink. Okay. Hindi ko na pagbasahon on air kung sino ini. So amo to nagtao idea kanakon. Nga tana nagpalapnag. Tama kaparahikay sang amon pangabuhi. Grabe mag-underestimate. Kung tani nga buligan kami sadto, ginadown na pa ang dignidad namon. Tulad nga katapos tanan, kag may mga estable na nga obra mga bata namon, ti nami man nini-nini na, kag tuto-tuto sa bana ko, sadtong buhi pa bana ko. Way man kami gapangayo sa iya.
Pero duro promises na, mga kwarta, way man katupa. Kami sa una, way tamon gaaway nga magbrugto. Anay katapik ka namon, kay nag-combine sanda, kay isa ko kabugto, nga malain man it batasan, nagamo. Mayad lang kay palangga takon ka akon mga ugangan. Antes amon kasal, may balay na kami agin bakal para kanamon. Ginpa-repair lang antes sa iluhan. Ginahaw-mahaom ko, nga tana, ginagpalapnag kay istorya, nga nag-aswang kami, kay hala na ako kausisa, kung paano ang akong bukol sa tiyan, basi laom ng katupiso. Ang istorya ka aswang, ti sabat ko dyan ti ano ko no day sugid ko man ka matuod, ti suno sa ultrasound, mayoma, pero sa may pusod ko gid, ti delikado kung operahan ay ang pusod. So ambal ka doktor, panilagan kung maghanggod kag magmasakit, ibalik. Or kung magsakit, ibalik. Pero waay naman ako ga-menstruate. Okay lang, pabay ilang. So hasta tulad, dyan man gihapon. Sang antes ako ma-fracture, na UTI ako. Gin-ultrasound ako gali kay UTI lang, so nakuha lang sa antibiotic. Tita mayad ay okay lang utok ko, katong pagkabati ko, nga aswang kuno kami. Pero advice ka ba na ko kato, babae lang, kung aswang gid man kita, hindi gid mahimo, nga hindi magrampant or maglapnag, no? Or hindi muntat inang fake news. So, hindi ako kamaan kung maakig ako, kung hindi. Pay hamba ko ba na ako, mas stress ka lang kaday, babae ilang. Titita, hasa tulad nga malam dun ako, way man may ginbati nga inaswang ko. So isugpon ko na lang ang istorya kausog. Sanggag may pang una, kag ikaduha namon nga bata, nag-agto kami sa balay sang akong ginikanan. Naghingga kami. Antes kami maghihapon, yun pang sibinan namon, sanda, natalupangdan ko. Medyo mainit lawas ang subang. Sining ko to. Hamba ko kay Papa Nanda. Mainit lawas ni subang haw. Sabat na, paim na lagi bulong. May dala ka? Singko, Way nagkaon, nagdidi lang. Sa mga alas 8:30 sa gabi, samtang gabadedi ako sa ikaduha, gulpi lang, nagbangon si Toto. Dayon hakwat kay subang, gapanawag, tabang. Gali, kay nagasurip mata ka subang. Sumaabtik ngita sa rakyan, isa ko ka magurang. Dalon sa hospital. Tungod kay nagadedi kanakon ang ikaduha, dala namon man. Sige hambal ka doktor. Hasta atong ikaduha, gin-admit na lang. Kay medyo nagaubo-ubo pa, kag ikatlo ka adlaw, mga alas 4, nagwa kami, kita makainit sa kwarto. Ti nagalupad-lupad ang pako kabayo-kabayi, kay ang subang didto no, ang duha ka bugto gabantay sa kwarto. May isa ka babayi, hala nakaturok amon bata. Sus pagkagabi, hala kahibi ang ikaduha, sobra isa ka oras ulo-ulo namon, hibi man gihapon. Hasta pinatawag kami ka doktor on duty. Kay sino bata hala kahibi. Sabat ka mga nurses kay Lovely. Kisiling niya paagto Nadja. Gininjeksyonan para sa pain. Hibi man gihapon. Ginkuhaan hangin paagi sa buli. Hibi man gihapon. Basa katama bayo namon ni Toto kapaano-ano. Hibi man gihapon. Waay nagid mapungga ni Toto. Naghambal. Nga basi na usog katong babae kina hala nagid katulog. Yung pamisukan ko pa si Toto pay naabutan ni Doc. Siling niya din nga bayi. Pangita ato kag pauyata sa busong kabata. Gakininadlaw kami ni Doc hasta mga nurses. Gali kay gapati sanda. Nakita na ga bantay sa bagong bata. Ay baboy. Tita naghanggad limog ni Toto. Batian ko. Ginlihog ko pa si Doc, palihog Doc agto ni anay to. Susarig man ko kiti, imaw ko pasang pag-ubra ko, dyan rin mismo nga hospital. Okay, danay ka mo day Doc.
Malagday nga hambal ni Doc, kahibatian, kay sunod man lang kwarto da sa nurse station. Hambal ni Doc ay, hikapal ang busong kabata da. Kagambalan nga, usog ko, balik akon usog. Nagpati ang babae, hambal na pa, hindi takon it aswang, ah. Ti sabat ka doktor, hindi it aswang, ah. Usog man lang dantana. Hanggod limog ni Tuto, nga maghambal nga, ano gani matabo sa bata ko, idurog taman. Ahay, amo to, ginsugo ko si Doc, nga payupayuhan na bana ko. Gapati man gali isanda, ha. So pagkaaga nagwa si Toto, mabakal hat pandesal, waay na tong bayi. Lawig man ba? Bye-bye again and some more. Love, lovely. Lovely, thank you so much sa imong gin-share diri. Siguro, ang yato yan ni Doc, ya. Lahog-lahog man lang, ano. Lango-lango lang man. Pero, nakakasgid man, no? Atong sakit sang imong nga baby. Kag daw parang walang nangyari after nga gintandog na ang chance ang imong nga baby. Ay, nako. Kung sa bagay, no? Ti sa hospital na gid na, and then do ginhimo naman ang tanan para nga maghipos na lang ang baby, pero ti kay wala gid alibyo. Siya ni Doc siguro feeling ko ano. Lango-lango naman kun tani, pero kay ti kamuya do insistent man, especially na gid ang imong bana, so nagginpagbigyan na lang sa babae nga ato. Kag nag-okay ang inyo nga baby. Alas 2:50 ang ato nga oras. Salamat gid, lovely, sa imong mga share diri, gin-share diri sa amon about inaswang, about usog-usog. Magapanumbali kita with this binalaybay, nagikan kay Dr. Jerry Daclod, ang Tigulo, Tubig sa Balde, sa Sunog, Pangbasya, sa pagbalik sa KLP. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, Binalaybay nga magtigulo, Tubig sa Balde, sa Sunog, Pangbasya, ni Dr. Jerry Daclod Buna. Ang sunog sa kalibutan, halin sang una, bangod sang kalayo, nga napabayan ta. Tungod sa kandila nga nalipatan, naupos gamay o kundalag ko kabalayan. Kahilamnan, katubuhan, kakahuyan, talamnan, upos, sapat, kag tawman. Kuryente o kundalapugan, pinabayan, wala kita sang aton nga pangaman. Kunyara na kalayo nagadaba-daba, sunog ginalantaw, singgitan lang sila. Masalig sa mga bombero,
maayo lamang kung malapit o kung ila nga masudlan. Gani, mga pumuluyo, maghimbon kita, mga man, kag dapat nga hilimuon na. Kada gamit tubig sa bomba o kung banyo, dayon sudlan tubig ang balde nga baseyo. Para magamit sa masunod sa aton, pangbasya sa sunog balay sa gilayon. O kung sa kaingod, magamit basya kalayo, samtang nagahulat kita sang bumbero. Lamok bisan sa tubig balde mangitlog pa. Hindi mabuhi kay ginagamit kada unada. Kalayo nagalayab kay wala pang basya. Papatubod o kun bomba tubig pa kita. Kung ang balay may 4 tubig balde, puno may magkaingod abi nga mga 2 ka pulo, 8 ka pulo ka balde sang tubig mabasya. Pagsugod sang kalayo gilayon matapna na. Adlaw gabi, punoon tubig nga balde, ang mga balde. Ipanugyan sa panimalay kag kaingod sini. Ang kalayo, dili maglapta o kun dako pa. Kung kita may handa nga tubig pangbasya. Ni Dr. Jerry Daclod Biuna, Anay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer sang Iloilo. Salamat gid Doc sa imong binalaybay kag insakto gid no ang imo diri nga ginahambal nga lain gid man kung preparado kita may ara on standby nga mga balde nga puno sang tubig o galing no siguro hindi naman subong but previous days ang reklamo sa mga tao wala gatubod ang ilang nga mga bomba ang ilang nga mga gripo okay lang na kung may deep well or may bubon. Pero insakto niya ang imong panugyan, no? Kung may ara man sang source, dapat may on standby gid nga mga balde nga puno sang tubig. Kay just in case nga may matabo nga sunog, kundi ang ginatawag bala nga bayanihan sa mga tawo, antes pa man makaabot ang mga bombero, ang mga tawo yan nagalinyada na kag ginapasunod, no? Ang tawag sina bala nga ginaalsa kada isa hasta nga makalabot dito sa balay kag ginabasya ang tubig. So dako nga bulig ina until nga makalabot ang mga bombero. So kabay no ini mga panugyan nimo as in pamatian gid asang kadam-an, although ang irony naman subong sa akon nga nabatian nga mga reports nga amo na ako nga kadugay na mag-abot sa mga bombero kay ang mga tawo imbes nga manawag gilayon sa mga fire stations ginauna ang pag-video. Tugid man na. Well, anyway, Doc Jerry, thank you so much gid sa imong gin-share sa amon sa sininga hapon. And kamo dira sa inyo mga istorya nga ready nyo na nga i-share diri sa KLP, palihog na lang i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon you can write your stories handwritten. And then you send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man idulong ninyo personally. I-hand in ninyo ang inyong mga kasaysayan. Diri kita sa Sky City Tower sa Mapa Street. Magbulos na mga kabombo ang mga dramas magasunod na after sang KLP, Tuyang Ermitanya, kag sundan sa Provincial Jail, kag sang Dear Diary. So enjoy ka mo the rest of your afternoon sa pagtutok sa siningang mga programa. Kag makakadlaw naman kita sa kay Tuyang Ermitanya. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.